Pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and a perfect 10 countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig mao sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos, nakaligid sa takna nga alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagad sa Patutunan Bombo Report sa Afternoon Edition, pang Lunes, edisyon sa Patutunan Petsa 8 sa bulan sang Nobyembre. Kaduwa Lunes sa ikahunsing bulan, tuig 2021, masako-sako na palibot sa sunod sa Bacolod. Kamusta na kamo? Welcome natin masuke sa bugos sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Of course, mga nakatutok na live sa aton sa FB, nakatutok na sa aton sining YouTube channel. Di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makitaan na batiin natin po palagad sa hapon. Siyempre, tuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Kapo nyo tagsa dili kahapon, ha? Bombo Dennis Rubica. Ano mabalita? Nga inyo bantayan sa aton sining mga nagapakunang mabalita lokal, bana na tiruan sa iya asawa. Bangod sang pagpangimo dito sa banwasang Salvador Benedicto. Samtang kapin sa gatos ka mga police recruit diri sa Region 6 ang nag-take oath na sining adlaw. Kag kapulisan dito sa may syudad sa Kabakalan, wala pa sigapon niya sa matumod nga suspect nga nag-hold up sa 3 ka mga kolektor sa sunod niya sa isa ka hotel dito sa may syudad niya sa Kabangkalan. Kag subong adlaw ginaselebrar man naton ikawalo ka tuig nga anibersaryo sa paglaslas ni Bagyo Yolanda sa Visayas. Suman diri sa may Negros Occidental. Sa balita gikan sa palibot sang syudad sang palibot sang pungsod, kapin 240 ka mga pulis Bicol ang komisyon ang ginigura kung giblesengan sining adlaw
ni PNP Chief General Guillermo Ilazar. Valor masobra 800 milyones pesos nga mga salakyan ining bag-o karon para sa ato ni Philippine National Police. Kag Malacañang nagpanawagan karon sa publiko kag tag-iya sang mga malls, mga negosyante ang kung mahimo pa lang hagan na yung pagdugok sa nga madamo nga tawo. Sa piyak sa nga pagnubo na karon pagnahaga naman sa restriction sa COVID-19 dito sa National Capital Region. Kag sa balita gikan sa luwas, mga kapungsuran o ng United Kingdom nagapain karon sa kapin 290 milyones euro para ibulig kuno sa mga pigadong nasyon nga naapektuhan sang climate change. Sa mga balita ato ni may balita ato nga pagtamon sini nga palagad sa patuntunan Bombo report sa afternoon edition mga kabanan. Unahon tagarong report ni Bombo Carla Defensor ining update itong tatlo bala ka mga kolektor nga ginsulod sa ila sige sa nga kuan pension house sa may syudad sa Kabangkalan ba sobra 300,000 pesos ang valor iya sa nga kuan valor ko nga cash koleksyon nila ang natigayon nga mataban sang tatlo man ka mga holdupper ti sinuihan ni mga suspect. Ihan may kunaiban sini dira sa hotel paano na balaan sing mga sospetsado nga do ginhimo nga regular nga palahuayan or tiniran sining mga kolektor nasambit siya nga pension house sa dogang sining mga development may pakikangot ako may interview si Bombo Carla Defensor sa investigador sa Kabangkalan PNP o sa deputy sa Kabangkalan PNP mga kamanan sa ila sin latest investigasyon so haring detalye ano pinaka-latest dire o pod sa report o pod sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, may hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis. No? So before kita sunod sa update, Bombo Dennis, no, sa Raberi, sa Kabangkalan City, Police Station, o kung sa Kabangkalan, diri kita na Bombo Dennis sa ginapatigayon nga bypass operation sa Police Station 3, diri sa may purok bayanihan na Barangay Banago, Bombo Dennis. So isa diri ang nadakpan kag ini siya kilala kay Jetro Rias, 31 anyos, kag residente ini siya ang nasambit nga lugar Bombo Dennis. So Bombo Dennis nagapatigayon sa subong sang inventory ang kapulisan sang Police Station 3. So sa dugang mga detalye Bombo Dennis aton ini nga pagbantayan. So Bombo Dennis diri na kita sa may Raberi nga luntad sa pension HS Pension House Highway Mabinay, Barangay 9, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bombo Dennis. So sunod sa kaya Police Lieutenant Dennis Malgarejo padayon sa gihapon ng ila sini nga pag-imbestigar sa nagluntad nga Raberi. Tatlo diri ang ila sini nga ginalantaw nga mga armado nga mga persona Bombo Dennis kag ini samtang ini pahuway na ini nga mga biktima sa isa ka pension house Bombo Dennis bilang ini isa ka o kung ginatinira na ini nila kung magpadulong ini sila sa may barangay 9 amo ini ang pension house na ginatinira nila kung baga Bombo Dennis ini nangin apartment na kung boarding house sang mga biktima Bombo Dennis kag sa paglantaw sa mga kapulisan sa ila sini nga investigasyon ginabantayan ini nga mga suspetsado kung ang biktima ini nga mga biktima ginabantayan sa mga suspetsado ila sini nga room bala Bombo Dennis ginarentahan ara sa likod nga bahin sang pension house o kung sa area sa pension house ara sa likod nga bahin ang ila sini nga ginarentahan kag sa likod man nag-agi ang tatlo ka mga armado Bombo Dennis. So duwa ang nagsulod kag bali ang isa Bombo Dennis nangin na lookout suno man sa mga nabiktima sang pagpang-hold up Bombo Dennis. So ang nakuha sa mga biktima naglabot o kung nagdangat sa 320,000 pesos more or less o kung more than 320 pesos o kung 300,000 pesos Bombo Dennis kag nakuhaan nan ini sila sang 5 ka cellphone Bombo Dennis. So Bombo Dennis pamatian nato ng pahayag kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo. Oh. Bombo Dennis. Kailan gino?
lakat siya sa atong po daw gagawa ang iyang udyo. Abi mati ada biluwat. Yes. Do ara da garos ket. Lo adjust na gamay no? Yes. Okay. Bomba Dennis, so do medyo alang-alang aton sininga voice. So Bomba Dennis. so Bombo Carla, so far wipe kay jeng matudlo nga identity ang mga pulis ta sa mga suspect? Yes, Bombo Dennis, so susubong wala paginsang matudlo nga mga suspetsado Bombo Dennis, no, ang mga kapulisan kag iniman nga mga tatlo nga na biktima Bombo Dennis. Sige, tilawan ta be. Bombo Carla, lawat be. Pamatian ta si Police Lieutenant Dennis Mil Garayong, Deputy sa Kabakalan na PNP. Go agad. No? Sige, balikan ta na kanong Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis, kag ang mga na biktima diri, no, maging kilala kay Godfrey Calves. Godfrey Calves, 33 anyos, kag residente in isang Parokyan Zone 1, Eroreco, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Cash collector ini siya, si Romel Magallones, 29 anyos, kag residente sa Angoria Street, Barangay 1, La Carlota City. SYL cash collector ini siya, kag ini sila Bombo Dennis, amo ini sila ang nakuhaan sa kuwarta Bombo Dennis. Subong nagapatigayon sa gihapon, no, ang pagpangita o kung pag-imbestigar sa mga kapulisan regarding sa pagkuha sa mga o pagpangawat sa mga alleged o kung mga armado, tatlo ka mga armado Bombo Dennis. Bukod sa Bombo Carla daw na monitor na sila kay regular na ilada iya nga na mag-abot sila sa kabangkalan or ina nga pension house daw regular na nila nga da sila nagatiner. Yes, Bombo Dennis, kung ari ini sila sa Barangay 9, amo ini ang ila sining pension house nga tiniran Bombo Dennis. So may description sa tatlo ka mga armado Bombo Dennis, ini sila naga-tuktok sang jacket kag bull cup nga may yellow print. So more or less 5'4" ang katason, kag more or less 35 years old ang isa, 5'8" ang kataason, more or less, medium built ini iya sini nga lawas, kag nagaedad man sang 35 anyos Bombo Dennis. Kag ang isa medium built man ang lawas, kag ang kataason more or less sa 5'5" Bombo Dennis, kag nagaedad man sang more or less sa 35 years old Bombo Dennis. So Bombo Dennis, no, patigayon sa gihapon kag ini ang tatlong ka mga nabiktimate, kaluoy lang ini sa ila Bombo Dennis, city collector lang ini sila, nakawatan pa ini sila sa ginarentahan nila nga pension house Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, sa mo ng report, gikan sa Patrol, ini si Bumbo Carla Media sa Separado Pagdasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damo salamat Bombo Carla, may defense house on gawin karong palawap da sa aton mga pulisan sa masyudad sa Kabakalan na matumod yung tatlo ka mga suspect na hold pa sa sining tatlo man ka mga kolektor da isa ka pension house sa nasambit nga syudad. Sanbay na Community Center mga sunod na labas kag mga nagpauna nga mga balita nasyonal ang aton sining Department of Health nagka-confirmar no sa positive nga kaso na sa isa pagidya ka variant no, sa COVID-19 ining Kappa variant nga na record o kung nakukuha gikan sa sample no sa isa iya ka lalaki dito iya sa may kuani daw dito sa may taga Pampanga, 32 years old yang lalaki man kabinan nang amo na ginatudlo galing dito sang June pa niya sang June pa niya siya nagpositive. Kasi mga positive swab sa sample sa mga positive cases sila padala ni sa kuan mo Philippine Genome Center gina sequencing na da no nabalaan kung anong variant sang COVID na igiusi mo. So sila lang adlaw ginkumpirma sa nya DOH nga sila ton ining kaso no sa isa iya ka lalaki mga kabanan nga taga Pampanga nga sila ton na konfirma ni siya nakaangkon sang Kappa variant sa COVID-19. Posingoti, kuhan pa ni siya. June pa ni nga kaso. Tidugay-dugay na, pila ka bulan, 5 na bulan. Makabila po sunod sa DOH, ginakonfirmar lagi po monitor no? Ang iniyang kaso
mga kabinan. Check ining sambit nga individual ning B-1-617-1 nga variant, kung itawag nga Kappa variant sa nga COVID-19. Kaya first ining na-detect ining Kappa variant dito sa India. Dito ni taga Florida Blanca, Pampanga, nisambit nga 30 years old nga individual nga muna sinaton na detect base iya siniswab sample na detect ining Kappa variant mga kaibanan. So first niya nga Kappa variant diriya sa pungsod Pilipinas nga na-record sa nga Department of Health. Sinaton first nga nakitaan na detect ining variant dito sa India sa tong bulan sa Oktubre, tuig 2020 kung last year lang, mga kabinan. So daw okay naman kay recover naman kung ano yung sabi ng pasyente sining Kappa varianta mga kabinan. Kadto nga paging mga balita, buti maayong nga balita sa aton nga mga sektor sa transportasyon, may rollback sa presyo sang produkto sa petrolyo buwas mga kabinan, pratikamente sa krudo kag sa gasolina. News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kevin. KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Nobyembre 9 o 8, 2021, napapanood tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Mahigit 100 kababayan natin na nawalan ng trabaho ay nanumbalik na rin sa labor force kasunod ng pagbaba sa Alert Level 2 sa National Capital Region ayon naman sa DTI. Ang pagsusot naman ng face shield sa lungsod ng Maynila hindi na mandatoryo sa labas ng medical facilities. Pero ang Department of Health nanawagan sa mga LGUs i-hold muna ang kanilang executive order kaugnay sa hindi na pagsusot ng mga face shields. Ang Malacanang naman naniniwalang kailangan muna ng amyendahan ang batas sa 4Ps bago ipatupad ang mandatory vaccination sa mga benepisyaryo ng naturang programa. Sa police report naman, isang tanggulang lamang na baby sa isla ng Guimaras patay matapos makainom ng liniment oil. Yung biktima nagpositibo pa sa COVID-19 ang dinala sa ospital. At sa international news naman, update dahil ang American rapper na si Travis Scott at ang organizers ng music festival sa Texas kung saan nga nagkaroon ng matinding stampede, kinasuhan na ng ilang mga concert goers. At sa atin namang sports balitang NBA, nirekomenda na rin sa mga players at mga coaches na bilisan na ang pagpapaturok ng booster shots laban naman sa COVID-19. At sa entertainment news, ang Miss Universe Philippines official naman may panawagan sa mga nambabash kay Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, na good news dahil sa libo-libo na ang madaragdag na mga manggagawa pa na makakapasok na rin sa trabaho ngayong nasa Alert Level 2 na ang Metro Manila. Ito ang inaasahan din na mangyayari ng mga Employers Confederation of the Philippines o ECOP kasunod ng pagluluwag na rin ng quarantine restrictions sa ilang bahagi ng Pilipinas. Sa naging public briefing ng Laging Handa, sinabi ng ECOP President na si Sergio Ortiz Luis, ngayong nagluwag na sa Metro Manila, isang magandang pagkakataon ito para makapagtaas din ng operating capacity ang mga negosyo. Kakambalan niya nito ay mas darami pa ang mga Pilipinong magbabalik sa trabaho at dagdag na kita ng negosyo. Ayon pa sa opisyal, kapag lalo pang nagluwag, inasahang 100,000 pa ang madaragdag na trabaho. Pag ito ay sinabi naman ng naturang opisyal na bagaman naantalan ng isang buwan ang target ng pamahalaan at pribadong sektor na 1 million job program, inasang matutuloy din to sa Enero ng susunod na taon. Sa huling reportan niya nitong nakalipas na 2 linggo, nasa 250,000 mga kababayan natin ang meron na muling trabaho lalo na sa Business Process Outsourcing o BPO, yung mga construction at mga hotel o industriya ng turismo.
Narito pa ang pahayag ng ECO President Mr. Sergio Luis Ortiz. Para sana hindi biglang-bigla ngayon na bigla na ahead of time, hindi nakahanda yung iba. Pero siyempre welcome yan dahil talaga yan matagal na namin sinasabi. Noong pa mang nag-ano tayo noong Agosto, sabi namin sa September sana, unti-unti nang buksan yan. Na noong una, konti lang pinapayagan, 30%. Ngayon meron ng 50%, meron ng 70%. Ano rin yan? Tens of thousands din yan, no? Ina-expect sana namin kung talagang luluwagan na rin sa Metro Manila, 1,000,000 pa rin yan. So, malaking tulong yan dahil alam naman natin, yung mga yan, magmula nung umpisa yung gradual lockdown, ang may mga ayuda lang yun nandun sa gradual lockdown, itong mga ibang hindi makapagtrabaho, wala namang ayuda. So talaga hirap na hirap sila. So malaking bagay yan na binubuksan na natin yung ating ekonomiya. Yan pa rin ang tinig ng Presidente ng Employers Confederation of the Philippines, Mr. Sergio Ortiz. Kaugnay pa riyan, good news pa din dahil aabot sa 100,000 mga Pilipino na nawalan ng trabaho ang inaasahang magbabalik na sa labor force kasunod na rin ang pagluluwag ng quarantine restrictions sa Metro Manila sa Alert Level 2. Kasabay din ito ng panunumbalik ng economic activities. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, nasa kabuang 1.8 million na mga individual ang nawalan ng trabaho dahil sa ipinatupad na paghihigpit sa buong bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Binigyang diin naman ni Lopez na nakasalalay sa mga establishmento na siguruduhin ang kanilang mga customers ay sumusunod sa public health safety standards. Inilagay nga sa Alert Level 2 ang buong Metro Manila mula noong November 5 na magtatagal hanggang November 21, kasunod na rin ng pagbaba ng bilang ng mga naitatalang COVID-19 cases. Nauna na ring inihayag ng National Economic and Development Authority o NEDA na maaari pang tumaas ang GDP o Gross Domestic Product ng bansa ng hanggang 3.6 billion pesos kada linggo. Kasunod na rin ito ng de-escalation ng quarantine classification sa NCR sa Alert Level 2. Samantala naman sa ibang balita, hindi na mandatory ang pagsusot ng face shield sa lungsod ng Maynila, epektibo ngayong araw, Nobyembre 8, sa gitna na rin ng COVID-19 pandemic. Ito'y batay naman sa bisa na in-issue naman Executive Order No. 42 ni Manila Mayor Esco Moreno kung saan nakasaad na ang mandatory na pagsusot ng face shield sa lungsod ay hindi na mandatory, maliban na lamang sa mga ospital, yung mga medical clinics at iba pang mga medical facilities. Kaugnay dito, binigyan din po itong si Mayor na tanging ang Pilipinas na lamang daw ang bansa sa buong mundo kung saan mandatory pa rin ang pagsusuot ng face shield sa mga pampublikong lugar, liban pa sa pagsusuot ng face mask bilang protection naman laban sa virus. Ang lungsod ng Maynila ang ikalawang syudad sa bansa na inalis na ang mandatory na pagsusuot ng face shield, liban na lamang kung nasa loob naman ng medical facilities. Malala nung nakalipas lamang na linggo o narito naglabas din ng executive order si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kung saan voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face shield sa mga lugar na crowded. Ito po yung mga close contact settings at yung tinatawag din na mga enclosed areas. Samantala, ang Department of Health na nanawagan sa mga LGUs na i-hold muna ang kanilang executive order kaugnay na rin sa hindi pagsusuot ng face shields. May karagdagang detalye si Bombo Jane Buna. Nakatakdang ipakita ngayong linggo ng Department of Health sa Interagency Task Force ang updated na recommendation sa paggamit ng face shields. Sa isinagawang media forum ngayong araw, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang mga health expert, katuwang ang Department of Health, ay magbigay ng update sa kasalukuyang review ng mga ebidensya sa paggamit ng face shield bilang isa sa mga pandemic response. Nangako umano sila sa Interagency Task Force na sa Webes ay ipapakita nila ang isang updated na rekomendasyon para yan sa paggamit ng mga face shield. So ngayon po ang usapan with the IATF last Thursday, our experts together with DOH of course will update the current review of evidence for this face shield use in this pandemic response. So we have committed to the IATF that by Thursday, we will be presenting to them
an updated recommendation for the use of face shields. So ngayong hapon po, we already have a meeting with our TAG experts together with the Living CPG team. The Living CPG team have already re-evaluated, they already have their updated recommendations, and they will be presenting this afternoon to us so that we can discuss and we can further provide recommendations to the IATF on Thursday. So, samantala, hinimok ng kagawaran ang mga local government units na i-hold muna ang kanilang executive order hanggang sa magkaroon ng desisyon ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease sa paggamit ng face shield. Ayon kay Vergere, makikipagpulong pa sila sa mga eksperto para pag-usapan ang re-evaluation ng face shield policy. Nananawagan po tayo sa ating mga local governments, antayin po natin yung IATF na makapagbigay ng kanilang agreement or decision regarding the face shield. Until we can have the IATF resolution, we urge all local governments to just hold their executive orders or their issuances so that we can all be uniform in our implementation and we are all aligned. So we leave it to the ILG po to manage this kind of issues. We're just saying right now that the DOH together with our experts are going to meet this afternoon so that we can discuss this face shield use for the pandemic response, and we will provide our recommendations on Thursday in the IATF meeting. Magugulita ang itinigil na ng lungsod ng Maynila ang paggamit ng face shield maliban sa mga hospital matapos lagdaan ni Manila Mayor Isko Moreno ang isang Executive Order No. 42 para yan sa limitadong paggamit ng face shield. Iniulat naman ng Department of Health na nakapagtala sila ng karagdagang 690 COVID-19 variant cases. Base ito sa pinaka-latest run na isinagawa noong Nobyembre 6 na binubuo ito ng 748 sample na nakolekta noong Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Setyembre at Oktubre. Sa mga sequenced na sample, 651 ang nakitang Delta variant case, 22 Alpha variant case, 15 Beta variant case, isang B16171 variant case o dating Kappa at isang B11318 variant case. Sa mga karagdagang variant cases, ang kabuuan ay nasa 5,982 Delta variant cases, 3,577 Beta variant cases at 3,128 Alpha variant cases. Of the 17,292 samples sequenced assigned with a lineage as of November 6, 34.59% of samples were positive for the Delta variant, 20.69% of samples were positive for the Beta variant, 18.09% were positive for the Alpha variant, and 0.02% were positive for the Gamma variant. Among all the sequence samples in the Philippines, 73.4% of the 17,292 samples with assigned lineages were positive for the Alpha, the Beta, or the Delta variant. All 17 regions either have an Alpha, a Beta, or a Delta variant case. In the National Capital Region, all cities and its lone municipality were found to have a variant of concern. Also, 804 or 68.7% of the returning overseas Filipinos were positive for a variant of concern. A gradual increase in the proportion of the variants of concern with respect to the total sample sequence has been seen at the national level since the detection of the first local Alpha and Beta variant cases. Variant of concern cases only accounted for 24.8% of the samples collected in the month of February of this year. In March, however, the variant of concern cases comprised of 82.2% of the total samples. The increase has been consistent for the succeeding months. At present, for samples collected in October, variant of concern cases now comprise about 99%. In addition, similar to other variants of concern, since the detection of the first local Delta variant case collected in April, an increase in the proportion of Delta variant cases were seen for the succeeding months.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mas mababa pa kumpara sa mga nakalipas na araw ang bagong dagdag na natalang dinapuan ng COVID-19 sa Pilipinas. Ito'y makaraang iulat ngayon ng Department of Health ang 2,087 na karagdagang kaso ng COVID-19. Sa kabuuan ng mga nahawa sa virus sa Pilipinas ay umabot na po sa 2.8 milyon na mahigit. Samantalang mayroon namang maraming naitalang mga bagong gumaling na umabot naman sa 3,510. Sa mga bagong namatay, mas mababa naman sa 100 ang bagong naiulat ngayon kung saan umaabot naman sa 71 ang mga fatalities. Ang death toll sa Pilipinas mula nakalipas na taon dahil sa deadly virus ay nasa 44,521 na. Doon naman sa mga aktibong kaso pa, kinumpirma rin ng Department of Health na meron pa nga 32,077. Ito po yung mga nagpapagaling pa ng mga pasyente. Yung mga nakarecover naman umaabot na sa 2.7 milyon na mahigit sa Pilipinas. Sa karagdagan pang balita, bumagal naman ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa 5 mga rehiyon sa bansa dahil na rin sa kakulangan ng vaccinators. Tinukoy ni Vaccinzor Carlito Galvez Jr. ang mga rehiyon na ito na kinabibilangan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Region 4B o Mimaropa, ang Region 5 o Bicol Region, ang Region 9 o Zamboanga Peninsula at maging ang Region 12 o Soc-Sargen. Paliwanag ni Galvez ang nakikitang dahilan ng problema sa accessibility sa mga naturang rehiyon ay ang kawalan ng cold chain facilities gaya na lamang sa bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region, partikular na sa mga island provinces ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Nagkakaroon din anya ng kakulangan sa vaccinators kung kaya't kinukonsulta na rin anya ang mga medical associations at maging ang mga allied medical professionals para tumulong. Target naman ng pamahalaan na maiturok ang nasa 1 million hanggang 1.5 million COVID-19 vaccines simula yan sa November 20 para mapabilis pa ang vaccination drive. Nauna pa rito, inihayag ni Vaccinzor Carlito Galvez ang kanyang pagsuporta sa mandatoryong COVID-19 vaccination ngayong mayroon ng sapat na supply ng bakuna sa bansa para na rin sa kaligtasan ng lahat. Samantala muna sa ibang balita, ang DTI may paalala pa rin sa mga business establishments at gayon na rin yung Malacanang naniniwala naman kailangan munang amyendahan daw itong controversial na panukala sa 4-piece na gawin na rin mandatory para naman sa mga benepisaryo ng programa na yan. Mga balita na yan mula naman kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, Malacanang na mismo ay naniniwala na kailangang amendahan ang batas para sa 4-piece o yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program kung gustong gawing mandatory ang pagbabakuna para sa mga benepisyaryo nito. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na bagamat valido o valid ang pag-obliga sa lahat ng mga Pilipino kasama na ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na magpabakuna laban sa COVID-19, naniniwala siya na kailangan munang amendahan ang batas bago ito ipatupad. Sa ngayon, inihayag ni Roque na habang hindi pa naamendahan ang batas sa 4-piece, mabubuti niyang pag-aralan muna ng DSWD na siyang implementing agency ang programa kung paano mas mapabilis ang pagbabakuna sa mga beneficiaries ng 4-piece. Una nang iminungkahi ng ilang mga opisyal, partikular sa DILG, ng kung walang bakuna ay walang ayuda para sa mga kasali sa 4-piece. Sa ilalim ng programa, tatanggap ng halagang 3,000 piso hanggang 5,000 piso ang kwalipikadong pinakamahirap na pamilya kada buwan sa kondisyong dapat na pumapasok sa eskwelahan ang kanilang mga anak at napapangalagaan ang kanilang kalusugan. Narito pa ang nagdag na bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Well, tingin ko po ay pwede naman pong i-require yan sa 4-piece pero baka kinakailangan po amendahan yung batas. Kasi yung batas po ay nagsasabi kung sino yung entitled sa 4-piece program. Ito po ay naisabatas ng Kongreso sa pamamagitan ng RA 11310. So, meron naman pong provision doon kung paano magkakaroon ng pag-amendang batas at sa tingin ko naman po ay isang validong dahilan na i-require ang vaccination kapalit ng
pagtatanggap po ng 4P benefits. Pero yun lang po ang aking tingin dito, baka kinakailangan po magkaroon ng amendment sa ating batas sa 11310. Habang hindi pa po na-amend, that is a suggestion na dapat pong pag-aralan pa ng DSWD dahil ang DSWD naman po ay sang-ayon sa batas ang implementing agency. Samantala, sa ibang dako ng mga balita, binalaan ng Malacanang ang mga may-ari ng malls at iba pang establishmento gaya ng mga pasyalan na muli silang ipapasara ng gobyerno kapag nakitaan ng mga paglabag sa pagpapatupad ng minimum public health standards. Sa gitna na rin ito ng dumadagsa ng mga tao sa iba't ibang mga establishmento at pasyalan. Sinabi ni Secretary Roque tungkulin ng mga may-ari ng mga malls at iba pang pasyalan o establishmento na tiyaking sa sunod ng mga tao ang mga patakaran. Kapag nabiguan niya ang mga ito na tuparin ang kanilang tungkulin, tiyak niyang mayroon na namang makikitang pagtaas sa mga kaso ng COVID-19 at hindi niya magdalawang isip ang pamahalaan na ipasara na naman sila. At sa panig naman ni Trade Secretary Ramon Lopez na kasama sa mga kondisyon o patakaran para sa pagluluwag na sa mga pupunta sa mall ay ang pagtalaga ng pamunuan nito ng Health Safety Protocol Officers na siyang mag-iikot, magbabantay, sisita at magpapaalala sa mga taong nagkakaligtaan ang pagsunod sa minimum public health standards. Kaya din daw na makatugon ang mga establishmento sa itinakdang tamang ventilation sa loob ng mga malls. Ito naman ang bahagi ng pahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez. Nasa mga malls, commercial establishments, yung may-ari ng mga lugar, ang pag-instill or pagsigurado na sumusunod lahat sa minimum public health standard. Actually kasama sa mga guidelines natin, bawat establishmento, magtatalaga sila, maglalagay sila ng mga health and safety protocol officers. Katungkulan po nila yan. Kaya para masigurado at all times makasunod sa public health protocol ang ating mga kababayan. Yung pag-iwas, yung mga lahat nakasigurado, nakamask, at dahil kung indoor ito, kailangan naka-face shield pa rin sa ngayon hanggang mabago po yung polisiya sa face shield. At saka importante rin po, aside from mask, hugas, iwas, yung pinapaalala po rin ng ating pamahalaan ay yung ventilation, lalo na dito sa mga malls, at lalo na itong mga bagong bukas sa mga cinema and all that, yung klase ng ventilation ay mas maganda, mabilis ang palit ng hangin para talagang wala hong pumalat na mga COVID. Diyan po. Ang ating po obserbasyon, tama ho, dumami ho ang tao nitong weekend, pero below pre-pandemic pa rin po ito. Pero masaya tayo, nakakita na tayo ng mga kabataan, mga bata, kasama ang kanilang mga magulang or mga kuya at ate. Ang maganda ho dito na obserbahan naman natin na lahat sumusunod sa protocol. Yung pagsuot ng mask, yung face shield, at yung mga distancing nila. At ang importante, nakita rin natin pati sa parking level, halos mapupuno na. No? At dati yan talagang walang laman. No? Pero hindi pa rin siya kasing puno nung tulad nung pre-pandemic. So umaasa tayo na unti-unti pang makabalik at kasabay niyan, pagsunod pa rin sa minimum protocol standards po. Ginapahayag naman ni Trade Secretary Mon Lopez. Tama yan, Bombo Raymond. Dito muna susapin ng pagbuhos ha. Talagang nasa mga guardians pa rin natin, mga magulang, Bombo Raymond. Kasi ang nangyari ito, kailang dinadala, Bombo Raymond ha. Yung mga bata, tama yan, ito nakalipas na mga weekend na mga araw, talagang makita mo talaga. At yung mga medical officers talaga nadismaya sila dahil sa may mga establishmento na hindi na pinapatupad yung paghigpit Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Elmar, dahil dapat nasa mga magulang, mga guardians pa rin yung responsibilidad. Lalo kung yung kanilang mga anak, mga kasamang bata ay hindi pa naman bakunado. So mahirap i-risk, isugal, mabigla. Baka dito pa sa pagpapabaya o kaya pagluluwag, mapahamak yung mga bata, Bombo Elmar. So dapat talaga at hindi na dapat hintayin pa na sitahin ka ng kumbaga protocol officer at dapat ikaw na mismo ay magkukusa na Bombo Elmar na magsuot at pagsabihan yung mga anak na kasama na magsuot ng face mask, face shield para tayo yung makatitiyak. Parang doon sa amin sa Las Piñas sa palengke, merong may naka-megaphone at talagang naninita sila at hindi lang sila sita
na talagang hinahatak papunta sa katabi na mga store na nagbebenta na tig 10 piso na face shield kung hindi ka nakasuot doon. So ganun lang naman kasimple, Bombo Elmar. Yung iba nga nakakabili ng alak na mas mahal pa, sigarilyo, 10 pesos lang yung face mask, face shield. So ayun dapat alalahanin ng bawat isa, yung pag-iingat pa rin talaga, Bombo Elmar. Itong sa Marikina kahapon, yung lugar dyan na sikat din na Riverbanks, tagang grabe ang pumunta kahapon, at saka the other day. Kaya yung alkalde dyan, palak nila rin ang ordinansa at patawan yung mga establishmento, Bombo Raymond. Dahil sa hindi na nga mapigil yung iba rito, Bombo Raymond, tamang binabanggit mo na yung mga guardians natin, dapat new normal pa rin tayo. Hindi ibig sabihin na dapat natenga sila sa bahay, maglabasan na lahat, Bombo Raymond. Yun ang problema natin ngayon. Oo, ang nangyayari parang yung mga palaka pag naulanan, sabi nga, di ba, bigla-bigla silang parang nauhaw, bigla nagsilalabasan na pag mga unang pag-ulan, Bombo Elmar. So dapat ay disiplina pa rin talaga yung kailangan nating ipaya para lahat naman tayo ay magiging masaya kapag magtuloy-tuloy yung pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases. At lalo papalapit na itong holiday season, yung Kapaskuhan, at para talagang pwede naman yung dahan-dahan lang, slowly but surely, para everybody happy, Bombo Elmar. Sige, so si Pangulo, wala mamayang gabi, Bombo Raymond, sa kanyang Talk to the People? Oo, meron lamang siyang pupuntahan mamaya 7:30 yung pagsalubong doon sa arrival ng 2 million doses ng bakuna. Ito ay galing yung Sputnik V mula sa Russia, Bombo Elmar. So yan yung aktibidad mamaya ng Pangulo at dito ay posible magbigay siya ng mensahe. At negative, wala nga siyang talk to the people na at bukas ng gabi inaasahan natin na magkakaroon, Bombo Elmar. Sige. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, naitala ng Pilipinas ang kauna-unahang kaso ng B.1.617.1 COVID-19 variant o mas kilala sa tawag na Kappa variant ng World Health Organization. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, na ang naturang COVID-19 variant ay dating itinuturing na variant of interest. Subalit naiuri ito bilang variant under monitoring noong nito lamang September 20 ng taong kasalukuyan. Ang unang kaso ng Kappa variant na naitala sa bansa ay na-detect sa isang 32 anyos na lalaki mula sa Florida Blanca, Pampanga na itinuturing na isang local case. Napag-alaman na ang naturang pasyente ay nakaranas ng mild disease na kalaunan naman ay nakarecover sa sakit. Pagtitiyak naman ni Vergeire, nakasalukuyan na rin nagsasagawa ng karagdagan pang investigasyon ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng DOH para na rin sa karagdagang impormasyon hinggil sa naturang kaso. At istrikto ding sinusubaybayan ang naturang kaso, gayon na rin ang mga komunidad. Una ngang na-detect ang Kappa COVID-19 variant sa bansang India noong Oktubre ng taong 2020. Samantala naman, nasa ilalim ng granular lockdown ang 35 lugar sa National Capital Region upang mapigilan ang pagkalat pa ng COVID-19. Batay sa data ng PNP Joint Task Force COVID Shield, nagmula ito sa 33 na barangay sa 4 na mga lungsod at munisipalidad sa NCR. Kabilang dito ang 30 mga kabahayan, 3 mga residential buildings, 1 purok at 1 subdivision. Nanguna ang Manila Police District sa may pinakamaraming lugar na naka-lockdown na umabot naman sa 22. Tinitiyak naman ng 122 mga police personnel at mahigit 100 force multipliers ang health protocols sa mga apektadong lugar na kung tutusin ay bumaba na ng husto sa mga gradual lockdown sa Metro Manila. Tiniyak naman ng Department of Health na walang masasayang na mga COVID-19 vaccines na malapit na ang expiry date. Kasunod na rin ito ng pagkumpirma ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na mayroong mga COVID-19 vaccines na donasyon ng ibang bansa ang nakatakdang mag-expire sa katapusan ng buwan ng Nobyembre. Pero paliwanag ni Vergeire na agad na anyang na-deploy ang mga natanggap na COVID-19 vaccines sa mga fast-moving local government units. Ilang mga bansa na rin ang nakakaranas kasi ng problema sa pamamahagi ng vaccine doses bago ang naitakdang expiry date dahil nga ito sa maikling shelf life ng mga bakuna kung kaya't ibinibigay na lamang bilang donasyon.
Samantala naman, umaabot na sa 28,348 ang mga lumabag sa 3 araw na napagpatupad ng Alert Level 2 sa National Capital Region o NCR. Sa data ng PNP, nasa mahigit 9,000 ang netalang new violators, habang mahigit naman 9,000 rin ang daily average ng mga violators sa NCR. Sa bilang sa mga lumabag sa Alert Level System ay 64% daw ang mga nasita, 33% naman ang pinagmulta at 2% ang pinatawa ng iba pang mga parusa. Kabuang 25,000 mahigit naman ang mga hindi sumunod sa mga minimum public health standards, habang mahigit 2,000 naman ang lumabag sa curfew. Nabatid na iiral ang alert level 2 nga sa NCR hanggang November 21. Sa karagdagang mga balita, ang Senate Blue Ribbon Committee naman dumipensa sa aligasyon ng dating police official na nagpabaya sila kaya nakalusot ang bilyong halaga ng family deal. Maki-update tayo mula kay Bombo Dennis Hamito. Inalmahan ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon ang naging pahayag ni dating Anti-Narcotics Officer Eduardo Asierto na may pagkukulang din ang panig ng Senado kaya nakapasok pa sa bilyong deal ang kontrobersyal na dating presidential advisor na si Michael Yang pati na ang kumpanyang Parmalee. Git ni Asierto noon pa man ay nagsumiti na siya ng report sa Senado ukol sa kinasasangkutang usapin nitong siyang, ngunit wala raw naging tugon ang panig ni Blue Ribbon Committee Chairman Senator Gordon. Matatandaan ng dating economic advisor ni Pangulong Duterte na siyang ang isa sa naging daan para sa malalaking deal kung saan ay kumamal umano ng malaking salapi ang Parmalee officials at nakabili pa ng maraming luxury cars matapos ang deal sa PSDBM. Ito ang pagbili ng mga kagamitan para sa frontline health workers. Ayon kay Gordon, hindi naman maaaring magsumiti lang ng basta impormasyon ang sino mang individual at ipaubaya na sa Senado kung anong magiging aksyon. Para sa mambabatas, kailangang panumpaan nitong si Asierto ang mga sinasabi niya para mabigyan ng angkop na tugon ng mag-iimbestigang lupon. Matatandaan na una nang iniugnay itong si Michael Yang sa iba't ibang iligal na gawain. Ang problema ay hindi naman pinanumpaan ni Asierto ang kanyang mga isiniwalat na impormasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis, so lumutang muli itong si Colonel Asierto, so inabot din ng 3 taon. O, walang bang balak na, kasi ang binabanggit niya itong Parmalee deal, wala bang balak ang sila? Naimbitahan na rin itong si Asierto, ang retired official ng PNP, Bombo Dennis? Ang kondisyon dito ni Senator Gordon ay magsumiti itong si Asierto ng kanyang sinumpaang salaysay, pinananagutan niya kung ano man yung kanyang mga sinasabi at maglakip ng mga ebidensya at hindi lamang yung mismong report o yung intelligence report na kanyang sinasabi. Sabi ni Senator Gordon at ang iba pang miyembro ng Blue Ribbon Committee, dapat suportado ito ng ebidensya, hindi basta mag-akusa lamang. Bombo Elmar. Bagamat target nga ng panel ang iba pang usapin dito kay Michael Yang, dapat daw kung mag-aakusa itong si Asierto, dapat may mga kaakibat na documentary evidence o kung iba pang susuporta doon sa kanyang mga sinasabi at dapat ay kaya nitong panumpaan kung ano man ang mga nilalabas niya na impormasyon. Sige, maraming salamat Bombo Dennis. Back to you, Bombo Elmar. Samantala sa pagpatuloy pa ng ating mga balita, madako muna tayo dyan sa Eastern Visayas region, dyan sa Leyte province. Ngayong araw kasi ginugunita ng Pilipinas itong malungkot na pangyayari sa kasaysayan. 8 taon na kakalipas, yung pananalasa ng pinakamalakas, itong strongest super typhoon na Yolanda dyan sa may bagay ng Eastern Visayas. At ngayong araw, eksakto 8 taon, ika-8 ngayon ng Nobyembre, ay ginugunita nila may mga aktibidades dyan. Go ahead, kumusta ngayon dyan? Bombo Radio Tacloban, Bombo Eden, go ahead. Yes, magandang gabi, Bombo Elmar. Narito tayo ngayon dito sa Barangay 84, San Jose District sa lungsod ng Tacloban kung saan kasalukuyan ngang isinasagawa ang candle lighting at ilang mga activities kaugnay sa paggunita ng ikawalong taon mula ng pagdama ng Super Typhoon Yolanda dito sa Eastern Visayas. Ngunit bago ito, Bombo Elmar, kaninang umaga ay nagsagawa na rin ng ilang mga activities kaugnay sa Yolanda 8th year commemoration o ang tinatawag na paghinumdum ngayong araw kung saan kanina dito sa Tacloban ay nagkaroon ng
misa at wreath laying, candlelighting. Itong wreath laying ay pinangunahan mismo ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez at ang kanyang may bahay na si dating Mayor Cristina Romualdez, gayon din si Congresswoman Yeda Romualdez at ang kanyang asawa na si Majority Floor Leader FM Romualdez. At nakiisa rin Bombo Elmar dito sa paggunita ng Yolanda 8th Year Commemoration. Itong si Presidential Aspirant at dating Senator Bongbong Marcos bilang paggunita ng Yolanda 8th Year Commemoration. Dinagsa ito ng kanyang mga supporters dito sa Tacloban at mula rin sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas na nagtungo pa rito sa Tacloban upang masilayan itong si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. At nagkaroon rin ng press con si former Senator Bongbong Marcos, Bombo Elmar, at pakinggan natin ang bahagi ng kanyang press con kung saan tinanong siya kung ano ang kanyang masasabi o komento tungkol naman sa disqualification case o complaint na isinampa laban sa kanya. Well, I consider it a nuisance complaint because mula nung kaso na yan, dumaan na ako sa 8 halalan. So that issue has actually been that was a case that was against me yung bumalik ako ng 91. Sa akin palagay tapos na yung issue na yan. Pero siyempre yung kalaban gusto maglagay ng bagong issue. Tingnan natin. Yung mga abogado naman yung mga nakakausap ko ay sabi nila it is a nuisance petition. Ayon, Bombo Elmar, ang boses ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos, bahagi ng kanyang press con kanina. Pero ang kanyang talagang dito sa Tacloban ay upang makiisa sa paggunita ng 8th year commemoration ng Super Typhoon Yolanda. Samantala, ngayon, Bombo Elmar, sabi ko pa kanina, nagkakaroon ng mga activities dito sa Barangay 84, San Jose District, kung saan nga itong barangay na ito ay isang coastal village at kung ating babalikan noong nakaraang November 8, 2013 ay aabot sa 800 o 800 mga individual ang naitalang patay dito sa kasagsagan ng pananalasa ng super bagyo o super typhoon Yolanda. At narito nga, Bombo Elmar, ay makakapanayam natin ang barangay chairman ng Barangay 84 ng lungsod o San Jose ng lungsod ng Tacloban. Ito po si Cap Dexter Bahin. Magandang gabi, Kapitan Dexter. Kumusta po at ang mga activities ngayong araw, kumusta naman mula kaninang umaga at ngayong gabi, ano pa ang mga nakalatag ng mga activities kaugnay sa Yolanda 8th Year Commemoration? So magandang gabi rin. Nandito kami ngayon, ongoing yung namin, candle lighting at saka yung yung film showing. So naghihintay lang kami ng pare para sa blessing. So pagkatapos ng mass doon sa simbahan, pupunta yun dito para sa blessing. So blessing ng dito dahil dito tinambak yung mga patay. Nung kasagsagan ng bagyo. Ayun. Bombo Elman, meron ka bang karagdagang katanungan dito kay Cap Dexter Bahin ng Barangay 84 ng San Jose District, Tacloban? Okay, maupay nga gabihay mo Kapitan Dexter. Ang tanong ko lamang, 8 years na nakalipas, kumusta yung mga livelihood nang nawalan ng trabaho diyan? At what about yung mga pabahay? Para dyan sa mga nawalan ng tirahan, kumusta na? Kasi may project ito, private at saka yung government nagtulungan dyan. Kumusta na, Kapitan? So para sa aking nalalaman sa ngayon, marami na dito yung lumipat na doon sa pabahay. At saka yung iba, hindi pa naayos. Hindi pa naayos, pero ongoing na yung pamimigay ni Mayor ng pabahay ngayon. Pag sinabing marami pang hindi naayos, hindi pa nagkaroon, gaano karami, estimate mo dyan, hindi pa nabigyan ng pabahay, hindi pa nakalipat, sa nakalipas, I understand, ang Pangulong Duterte nga dyan, binibigyan ng pansin din niya dyan, yung talaga pa siya dyan ng kanyang point man. Kumusta na, Kapitan Dexter? Siguro mga 1,000 plus pa yung hindi na nakakabil ng pabahay dito sa San Jose. Ganun ba?
Okay. Sa pagkakataong ito, ano pang mga hinaing nyo dyan? Yung mga kababayan mo dyan, ano pang gusto nilang iparating? Baka sabihin ng iba, nakalimutan na sila ng gobyerno. So after 8 years, ano pang mga panawagan nila apila dyan? Kapitan? So, ganun nga, yung sinasabi ko na kung maaari lang, bigyan pansin naman yung mga natin, mga pamilya natin dito na wala talagang malilipatan na bahay. So, marami na ako naibigay na endorsement. So, wala pa talagang maibigay si Mayor dahil hindi pa ayos. Sa pagkakaalam ko, yung dating kontraktor hindi naman gaano kaayos yung paggawa. Okay, maraming salamat. Balikan ko si Bombo Edin. Maraming salamat Kapitan Dexter. Bombo Edin, yung lugar mong kinatayon ngayon, sabi mo 800 ang namatay dyan sa lugar na yan. Ano yan? Wash out ba yung lugar na yan dyan? At mga bagong establishmento na yan ngayon, yung kinatayon mo ngayon dyan? We're just curious, what happened 8 years ago, Bombo Edin? Yes, Bombo Elmar, dito talaga kasi isa itong coastal barangay, kaya nga talagang na-wash out itong lugar dito. Ngunit matapos ang 8 years, makikita naman natin, Bombo Elmar, na talagang naibalik na sa dati at nadagdagan pa yung mga buildings at estruktura dito sa bahagi ng Barangay 84, San Jose District ng Tacloban. Kaming hindi nakakapunta dyan, gaano kalayo yan sa Tacloban City o sa airport nyo? Yung San Jose na yan, sabi mo coastal area yan. Malapit ba yan sa Palo? Malapit sa airport? O gaano kalayo yan sa Tacloban sa proper mismo? Ang kinatayuan mo ngayon dyan, Bombo Edin? Itong dito sa kinatatayuan ko, Bombo Elmar, ay talagang malapit lang ito sa airport ng Tacloban. Mga 5 minutes to 10 minutes lang na biyahe papunta doon sa DZR Airport ng Tacloban. So malapit na pala kayo sa Palo, Malapit sa Palo ba yan? Okay. Opo, malapit po ito sa Palo Leyte. Sige. Maraming salamat sa mga updates niyan. Maraming salamat, Bombo Radio Tacloban. Ingat kayo dyan, Bombo Edin. Yes, at yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tacloban at live mula dito sa Barangay 84 ng San Jose District, Tacloban. Ito si Bombo Aaron Terceño para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Samantala, balik tayo sa ating mga balita sa ating pagpapatuloy. Umaabot na raw ngayon sa kabuang 203,000 mahigit na mga minors. Ito po yung edad 12 anyos hanggang 17 anyos ang nabakunahan na sa bansa laban naman sa COVID-19. Ito yung pediatric vaccination na halos ang buwan na po ang nakakalipas na magsimula. Batayan sa latest data mula sa National Vaccination Operations Center, iniulat nga ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, lumalabas na wala pa sa 1% o nasa 0.10% lamang ang kabuang minors na naturukan ng COVID-19 vaccines ang nakaranas ng adverse reactions. Ang pangunahing naiulat naman ng mga adverse events matapos na mabakunahan, ito po yung mga pansamantalang pananakit sa vaccination site, yung pananakit ng ulo at pagkahilo, may ilad ding naitala ng mga anxiety-related cases. Sa kabila nito, lahat naman daw ng mga naiulat na adverse reactions ay maayos na rin napangaswaan. Noon narito, opisyal na rin sinimula ng pagbabakuna sa pediatric population sa buong bansa nitong nakalipas na November 3 kung saan sa kabuuan, 12.7 million ang target population kung saan nga nasa 1.2 million minors ang merong comorbidities. Samantala, naliliitan si Marikina Representative Stella Kimbo sa 1 billion pesos na cash assistance na ibibigay ng pamahalaan para sa mga tsuper sa harap yan ng pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sa pagdinig ng House Ways and Means Committee, tinanong din ni Kimbo ang Department of Finance sa kanilang magiging diskarte para maibahagi na ang ayuda para sa mga driver ng mga pampublikong sasakyan sa mabilis na pamamaraan. Natroma kasi anya ang mga mambabatas na sobrang kabagalan ng Department of Finance sa pagbibigay ng mga ayuda katulad na lamang sa mga nakalipas na taon. Mababatid na ilang mga panukalang batas at resolusyon na rin ang inihain sa mababang kapulungan ng Kongreso na nagpapanawagan ng suspensyon o pagbabawas ng excise tax ng langis. Ayon sa Development Budget Coordination Committee, maglalabas sila ng 1 billion pesos sa Land Transportation Franchising Regulatory Board para naman sa cash
cash grants na ibibigay sa mga PUV drivers. Ang halagang ito ay inaasahang sa sapat para nga sa mga 178,000 na mga PUV drivers na nalalabing buwan ng taon, na ipapamahagi naman sa pamamagitan niya ng sistemang ipinapatupad sa ilalim ng Pantawid Pasada Program. Nilinaw naman ni Department of Finance Director Yuvimel Nina Asuncion na kaparehong bilang lang din ang ginamit ng LTFRB nang mamahagi sila ng cash grants dati pa para sa mga PUV drivers. Samantala, abangan pa ang detalye, ang DepEd nagtayo na rin ng mga hotlines para makatulong din doon sa mga estudyante. Yung tinatawag nila na may mga mental health, mga problema. Bago ang mga balitang yan, samantala muna sa pangapaalala. Dunkin' Delivery po! May Dunkin' Coffee, may Dunkin' Coffee, may Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box. 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman, Choco Java naman, Choco Java naman, Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Dagdagan pa ang mga balita, ang mental health helpline para sa mga estudyante at guro inilunsad na rin ng Department of Education. May karagdagang detalye si Bombo Marlene Padiernos. Inilunsad ng Department of Education o DepEd ang helpline system para sa mga estudyante at ilang school personnel upang matugunan ang kanilang mga mental health concerns. Katuwang ng kagawaran ang Disaster Risk Reduction and Management Services o DRRMS sa pagpapatupad ng nasabing mental health helpline system na nagalayon na masuportahan ang mga mag-aaral, guro at publiko sa oras ng kanilang mental and psychological distress. Ayon kay DepEd Secretary Leonor Beriones, priority ng kanilang kagawaran ang mapromote at maprotektahan ang mental health at general welfare ng kanilang mga nasasakupan, lalo na sa panahon ngayon kung saan ay kumakaharap ang bansa sa hamon na dulot ng COVID-19 pandemic. Dagdag naman ni DRRMS Director Ronil Daco, ang mga nasabing helplines ay makakapagbigay ng mental health at psychological support services sa mga kabataan at iba pang nasasakupan ng DepEd. Narito ang mga sumusunod na helpline numbers ng mga organisasyon na maaaring tawagan. Sa Circle of Hope Community Service Incorporated, 0917-882-2324 at 0908-891-5850. Sa Hopeline PH naman, 0917-558-4673 at 0918-873-4673. Habang sa The 700 Club Asia naman ay 0949-889-8138 at 0943-706-7633. Naglaan na din ng mga posters na may kumpletong listahan ng contact informations at helplines ang kagawaran sa iba't ibang mga tanggapan nito. Maaari rin makita ang mga ito online sa official Facebook page at website ng Department of Education. Ia-update naman ng kagawaran ang lahat ng numero ng helpline tuwing Marso at Oktubre ng taon. Ang nasabing issuance ng mga mental health helplines ay bilang pagtugon sa probisyon ng Mental Health and Psychosocial Support Services o MHPSS sa naunang DepEd Order No. 14 o ang Guidelines on the Required Health Standards in Basic Education Offices and Schools. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik na raw ngayong araw ang mga congressman sa kanilang mga sesyon. Ano kaya ang kanilang inatupag? May nakong impormasyon si Bombo Dave Vincent Pasit. Balik sesyon na ang mga kongresista makalipas ang isang buwan na bakasyon. Sa kanilang plenary session, sumentro ang privilege speeches ng ilang mga mambabatas sa ayudang ibibigay ng pamahalaan sa mga tsuper na apektado ng pagsirit ng presyo ng langis kamakailan sa nagpapatuloy na COP26 sa Glasgow at sa sitwasyon ng labor force sa Pilipinas sa kasalukuyan. Ipinapasama ni Nueva Ecija Congresswoman Ria Vergara ang nasa 5 milyon na mga tricycle drivers sa mabibigyan ng fuel subsidy mula sa gobyerno.
Ang mga tricycles aniya ang siyang pangunahing transportasyon lalo na sa mga bayan. Subalit sa kabila nito ay hindi man lang aniya sila kasama sa planong bigyan ng fuel subsidy ng pamahalaan. Iginit naman ni Deputy Speaker Rodante Marcoleta na panahon na para amyendahan ang Section 10 ng Republic Act No. 7832 upang tuluyan ng maalis ang system loss na sinisingil ng mga kumpanya ng kuryente sa kanilang mga kliyente. Pagpapapasan sa mga consumer ng local franchise tax dahil mali aniya ang basehan nito at pagpapatupad ng wasto sa nilalayo ng Murang Kuryente Act. Sa kanyang oras naman, ipinaabot ni Deputy Speaker Loren Legarda ang kahalagahan ng nagpapatuloy na COP26 sa Glasgow na aniya ay posibleng huling pinakamagandang pagkakataon para makontrol ang climate change. Panahon na aniya na isabuhay na ang mga napagkasunduan ng mga magkakaibang bansa mula sa mga nakalipas na taon para sa ikabubuti ng mundo para na rin sa mga susunod na henerasyon. Tinalakay naman ni Bayan Muna Party List Congressman Ferdinand Gaite ang krisis na mayroon ang bansa pagdating sa trabaho na makikita naman aniya sa inilabas na labor force survey ng Philippine Statistics Authority para sa September 2021. Sa naturang survey, lumalabas na pumalo sa 8.9% ang unemployment rate na katumbas ng 4.25 million na mga Pilipino na walang trabaho sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sa kabilang dako, sa isang statement naman, sinabi ni Speaker Lord Alan Velasco na top priority nila sa ngayon ang ratification ng 5 trillion pesos 2022 proposed national budget. Masayaan niya sila na ganito rin ang posisyon ng Senado sapagkat mahalaga ang budget bill para sa pagbangon ng ekonomiya ng bansa sa susunod na taon. At para magawa ito, mahalagaan niyang hindi magkaroon ng reenacted budget sa 2022. Bombo Davidson, Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Update naman sa mga bagong dating ng mga sasakyan na umaabot sa mahigit 200 para sa PNP. May karagdagang detalye si Bombo Annalise Sabirano. Lalong pinalakas ng PNP ang kanilang fleet mobility matapos madagdagan ng mga bagong biling sasakyan. Pinangunahan ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang pagpapasinaya sa 800 million pesos halaga ng mga bagong sasakyan kanina sa Camp Crame. Ang mga bagong sasakyan ay binubuo ng 10 utility trucks, 13 shuttle buses, 90 four-wheel drive troop carriers at 127 police patrol vehicles. Ang 240 bagong sasakyan ay binili gamit ang pondong nakalaan para sa Capability Enhancement Program 2021 ng PNP. Ayon kay PNP Acting Director for Logistics, Brigadier General Ronaldo Olay, ang mga utility truck ay ipamamahagi sa 5 area police offices sa Northern Luzon, Southern Luzon, Visayas, Eastern Mindanao at Western Mindanao, habang ang 13 shuttle buses ay ipamamahagi sa Police Regional Offices at Philippine National Police Academy. Ang 90 4x4 troop carrier naman ay ibibigay sa mga police mobile forces at municipal police stations sa mga bulubunduking lugar at ang 127 patrol vehicles at para sa iba't ibang police station. Ayon kay PNP Chief, malaking bagay sa kanilang police operation na palakasin ang kanilang mobility requirements. Pakinggan natin si PNP Chief General Guillermo Eleazar. Daan ngayong araw ay nagpapakita lamang ng ating matatag na ugnayan sa iba't ibang sektor sa lipunan na laging katuwang at kakampi ng PNP para sa mas maayos na pagpatupad ng ating mga programa para sa seguridad at kapayapaan ng ating bansa. On this notable occasion this morning, I am deeply honored to officially commission the latest addition to the PNP fleet of land mobile assets that were recently acquired under the PNP procurement program administered by Bids and Awards Committee from the Capability Enhancement Program for 2021. Si PNP Chief General Guillermo Eleazar. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, isang tanggulang lamang na baby ang namatay matapos makainom ng liniment oil at nagpositibo pa sa COVID-19. Ang buong detalye mula sa Bombo Radio Iloilo.
Patay ang isang taong gulang na sanggol sa Barangay Balcon, Maravilla, Jordan, Guimaras matapos aksidenteng napainom ng kanyang ina ng liniment oil. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Kenneth Bermejo, hepe ng Jordan Municipal Police Station, sinabi nito na nagising ang sanggol dahil sa sakit ng tiyan ngunit nalimpungatan umano ang ina kung kaya't hindi nito napansin na liniment oil ang napainom sa kanyang anak. Sa halip na gamot sa sakit ng tiyan, dinala pa ang sanggol sa ospital ngunit makalipas ang isang oras, binawian rin ito ng buhay. Kaagad na inilibing ang bangkay ng biktima matapos nagpositibo pa ito sa COVID-19. Napag-alamang kaarawan pa mismo ng bata nang mangyari ang naturang insidente. Dala sa hospital nga bata nga na poison, 19 years old ang mother, nagka-problema ang bata niya, so gimpainom siya nga muna. Pagdala sa hospital, mga after an hour, na-declare nga napatay, positive sa COVID ang bata, so gindiretso na lang din lubong. Si Police Major Kenneth Bermejo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naghabla ng kaso ang tatlong concert-goers laban sa American rapper na si Travis Scott at sa mga organizers ng Astroworld Music Festival Stampede sa Houston, Texas na ikinasubi ng 8 katao. Inakusahan si Scott at Aubrey Drake Graham ng negligence ng isa sa mga concert-goers, ang 23 anyos na si Christian Parades, at humiling ito ng $1 milyong bilang danyo sa natamong sugat sa naturang concert. Nagsampa din ng kaso sina Patrick Estenes at Manuel Souza laban sa American rapper at sa concert company na Live Nation. 2 criminal investigation ang isinasagawa sa ngayon hinggil sa nangyaring deadly stampede. Katuwang din ang Narcotics Bureau agent sa pag-iimbestiga matapos ngang may ulat na isang security guard ang naturukan ng droga. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference. Update. Patuloy pa ring umaani ng atensyon ang video ng foreign minister mula sa South Pacific Island ng Tuvalu na nagtatalumpati habang nakalubog ng ang kanyang tuhod sa kanilang dagat. Ang video ni Tuvalu Foreign Minister Simon Coffey na ipinadala sa UN Climate Challenge or Climate Change Summit sa Glasgow, Scotland ay upang bigyang diin ang apekto ng pagbabago ng klima o kalaksan ng isang tulad nila na isang island nation. Ayon sa mga leader ng Tuvalu, ang real-life situation na pagtatalumpati sa dagat ay upang ipamukha sa mga leader sa buong mundo ang masamang epekto ng pagtaas ng level ng tubig sa dagat sa mga mamamayan sa mga isla. Bunso na rin yan ng pag-init ng mundo. Samantala pa, magbibigay naman ang United Kingdom ng nasa 290 milyon na euro para matulungan ang mahihirap na bansa na makabangon mula sa impact ng climate change. Sa ikalawang linggo ng UN Climate Change Summit, tatalakayin kung paano susuportahan ang mahihirap na bansa, gayon din ang reparations sa pinsala na dulot ng natural disasters. Gagamitin ang nasa 274 milyon euro para matulungan ang Asian at Pacific nations para sa conservation at masiguro na rin ang low-carbon development. Ang 15 million euro naman na ilalaan para naman suportahan ang developing countries. Habang nalalabing 1 milyon o 1 million euro naman ay para gawing mas mabilis at epektibo ang humanitarian aid, kabilang na nga ang pagtugon sa climate-related disasters. Bombo Sports News. Sa basketball naman, inirekomenda ngayon ng NBA sa lahat ng mga players, mga coaches at referees na magpaturok na rin ng booster shots laban sa coronavirus. Ginawa ng NBA ang abiso lalo na sa mga nakatanggap na ng single-dose Johnson & Johnson vaccines. Ayon sa liga, doon sa mga nakatanggap na nabanggit na bakuna, mahigit 2 buwan na nakakalipas ay dapat na magpaturok na ng booster shots. Inirekomenda rin ng NBA na doon sa mga nakatanggap ng Pfizer at Moderna vaccines na 6 na buwan na nakakaraan ay dapat na rin sumailalim sa booster shots. Paliwanag ng NBA, batay daw sa kanilang natanggap na impormasyon, bumababa raw ang efficacy o bisa ng antibody levels para sa Pfizer at Moderna recipients pagkalipas ng 6 na buwan, habang 2 buwan lamang daw sa mga naturukan ng Johnson & Johnson.
Pinayuhan naman ng NB ang mga players na ayaw magpa-booster shot pero nakatanggap na ng bakuna, sasalalim sila sa Game D testing sa COVID-19 simula sa December 1. O narito lumabas ang report na bago magsimula ang bagong season ng NBA, nasa 97% ng mga players ang pinaniniwalaang nagpabakuna na. Ang balitang sports din po sa atin ng Jennifer. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. 100,000 mahigit nating kababayan na nawalan trabaho, mabibigyan na rin sila ng trabaho matapos ibaba na sa Alert Level 2 sa NCR ayon sa pagtaya ng DTI. Pagsusuot naman ng face shield sa lungsod ng Maynila, hindi na mandatoryo sa labas ng medical facilities. Pero ang Department of Health nawagan pa rin sa mga LGUs i-hold muna ang kanilang executive order kaugnay sa hindi na pagsuot ng face shields. Malacanang naniniwala ang kailangan munang maamyendahan ang batas sa 4Ps bago ipatupad naman ang mandatory vaccination sa mga benepisyaryo ng programa. Sa police report, 1 taong gulang lamang na baby sa Guimaras patay matapos makainom ng liniment oil. Yung biktima nagpositibo pa sa COVID-19 nang dalhin sa ospital. At sa international news, ang American rapper na si Travis Scott at organizers ng music festival sa Texas kung saan nga nagkaroon ng matinding stampede, kinasuhan ng ilang mga concert goers. Sa sports naman, ang NBA narekomenda na rin sa mga players, mga coaches, bilisan na ang pagpapaturok ng booster shots laban sa COVID-19. At sa entertainment news, ang Miss Universe Philippines official may panawagan sa mga nambabash kay Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez. Mga kabombo ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 47 araw na lang bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi.
Maayong gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog, Kalibutan, nagapalag na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Lunes sa Petsa 8 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ikaduwa nga daw sang Lunes sa isa ng ikaduwa nga semana sa ika-11 nga bulan sa nga tuig ang tuig sang mga turo. Sa ato sa rin pagpalagad sa itong pagluptanay sa karon nga gabi may kapod na ang iya sa rin alagad. Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita lokal, balita national. Balita sa luwasang pungsod, pila ka madragwan yung mabalita sa Batag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pagka-updan man sang buko sa puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa rin nga mga Bombo volunteers sa Bombo correspondents. Nga maghatag man sa pila ka madragwan nga mabalita, pinakauli nga ma-report na nagkananabo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan pagtameta sa atong sarega makota mataga permatita broad mga pinanggata nga managren sa kag mabakulodon. Ganito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa atong pinagi sa Facebook, pinagi sa atong official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre live makita makitaan kag babatian pinagi sa YouTube sa atong official YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Kamusta ang mga tagpramati naton via 630 kHz? Welcome na diri sa pagpangalagad sang panglunes nga edisyon sang Zona Libre. So entrada naman sa buong makabaran nga adlaw no sa bahin sang bulan sang okon sa sari nga semana. Subong kon isip-isipon naton iya makabaran no way back 3 o kon 8 years ago. No nagpangot gid last November 8, 2013 ang pagpatake sa ginakabig iya makabaran no Typhoon Haiyan international name. Kag siyempre ang local name sini is Yolanda. Kamusta ang mga kauturan naton nga nalitan sa Bagyo Yolanda, mga 8 na katuig na kaligad. Isandra no ang jutayan na lang ati do masulob jutayan na lang nga nagsulob sang dagat no ang syudad sang Tacloban. Ini matapos sa mga kabanagluntad ang storm surge no kag ti madamo nga mga kabuhi ang nagkaladula. Mga 6,000 in total pero may nagwa nga report nga kuno 10,000 bata official report sang NDRRMC ara lang iya makabaran no sa bahin sang 6,000 masobra ang nagkaramatay nga mautod naton dito sa Tacloban ini may kang tanan sa sining paglaslas ni Bagyo Yolanda. Hindi lang ang Tacloban ang northern part sa Negros Occidental especially in Cadiz no sa gay nga area basta norte ang lubos man nga napektuhan sa rin din mga kaibaran kag syempre dito sa norte nga porson man ang sakop sa Rion 6 ang siyudad sang Rojas kag probinsya sang Rojas sa giniigo man sang Bagyo Yolanda sa sulod sang 8 ka tuig no finally nakabango naman gid no kag ti syempre no nakabalik naman amat-amata kag ti sa normal na ang sitwasyon kung balikan naton iya makabaran ang siyudad sang Tacloban. 8 minutos sa kaligad sa takna alas 7 de sa aton nga pagpalagan ng labing talopang doon pila ka madragwanta nga mabalita sa aton nga mga top stories of the day. Mga darakuan sini nga mga balita lokal. Report karon ni Bombo Ansidol Solia nagikan sabay sa Bacolod City Government Center. Interview sa kay EOC Director Ang ini may kang tanan sa siring pagdubo na lang sang ato siring kaso no sa subong siring adlaw. Subong naka-record na lang kita makabaran na no sang pila na lang ni ng G6 or 14 sa corrected no 18 new COVID cases subong adlaw pinakalawas since August 14, 2021. Kag of course na ibalon taman iya makabanan no ang pagkalipay sang EOC sa mataas nga turnout sang pediatric vaccination sang syudad sang Bacolod. Bao ginadugok ang aton nga mga malls no sa venue sang pediatric vaccination para sa mga minors nagaedad iya makabanan sa bahin sang 12 anyos tubtob 17 anyos. Di kadungan sa nadara makabanan no ang aton man sa ring pag-obserba kahapon baw di pag saling open yung vaccination for minors no kag syempre game panubo ang aton sa ring alert level into alert level 2 kag ang katumbas sina sa bahin niya makabanan sang
Modified General Committee Quarantine o kon MGCQ. Sos, nagdinaguso man, nakitaan naton may magagmay nga mga kabataan. Nga nagasululod sa mall, tinugi pasugtan man sang mga malls. Ipaklaro nato na karon sa chairman sang Interagency Task Force Local, no, sang syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcida Familiaran. Hindi matapos hindi makabarangati ang aton nga pagparigan sini sang siring nasambit iyang mga measures. So wala pagkikita iya makabanan, no, sang ginatring nga may executive order na ang aton siring alkalde, no, sang syudad sa Bacolod na permado ni Mayor Evilio Bing Leonardia nga nagapasugot sa mga minors kag siyempre sa mga lapsag, no, nga pwede niya kuno makasulod sa mga malls diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. No, so ibulon ta na karon niya makabagag siyempre, no, ining ang Metro Manila amat-amat na nga nagakakas, no, sa mga face shield nila si Mayor Isko Moreno, no, napagawa na sang iyo niya nga pwede na makakakas ang face shield sa ilang si tagsa ka mga lugar dito sa Metro Manila. Pang ang DOH, no, sa dili makabanan ang kuananay, no, nagapangabay. Di kon pwede hindi lang anay, no, kay hulaton tagid ang sempo kung saan kita pwede, no, hindi na magamit sang mga facials. Kay di ang komento sa iba nagapasabad-sabad lang sa aton nga guya. Meron ta face mask, meron ta face shield, lain pagi sa mga pang antipara. No, gadsok sang antios ti budlay pagid para sa ila. So kag syempre ini mga barriers karon sa masalakyan. No, kadamo na kita nakita niya makabang wala naman gid, no, nagagamit sa mga barriers. So kamanti daw ay kuno sang maayo nga na tuga, no, kag bulig sa paglapta sa COVID-19, nagbulig bagay gani palapta sa COVID kay ang virus dira kuno katapik sa plastic ti dugangan pang way limpyo-limpyo, no, paggarahe sang salakyan ti okay lang pag guwa sang aga mo man Japon, no, ni washing wala, no. So ti balon ta na karon reaksyon sang aton nga chairman sa Local Interagency Task Force sang syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcida Familiaran. Samtang duga pa sa diri nga babalita report ni Bombo Dines Rubica. Ang pahayag sa aton nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, inimay kang tanan sa sing komento sang nagligad nga Biyernes pagpadulong diri ni Vice President Lenny Robredo, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental, no, ang ining pagkuadra sang NIR, no, so kon Negros Island Region. So dominado ni sa ngati madamong oportunidad nga nauyang bangod sa pagbungkag sang Negros Island Region. Pero ti ano mo na, no, sa makabaran sa aton sa ring mga kauturan kag sa mga kabombo, no, kay si President Rodrigo Duterte nagpagwala sa executive order, no, nga bungkagon ang NIR. Okay na tatutani dire, no, sang term yan ni Pinoy, pero sa natapos ang term ni Pinoy tiliwat naman ining ginbungkag pagi sang EO. Kung EO nag-crear sina, no, automatic EO man ang mapatay sina. Sa bulate reaksyon karon sa aton nga governor, no, sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Eugenio Sebong Lacson. Ang mga LGUs naton nga manubo ang turnout sang vaccination di naginano kamuda, no, why nagikamo iya sa may ginahimo nga tikang da para nga magpatigayon sang vaccination. Di mahulat naman ta sang tiyempo kay daw ginasurihan because sa kagamay sang turnout himuon nga mandatory ang vaccination. Tiwiit naman kamo, no, kiwi naman bakba nyo, singgitan naman nga ti ginlapas naman to hanon sa ring nga makinamatarong. Hindi ta na pagulaton mo nga tiyempo, no, kay ti kon malabuot na ng kutani dayon ang aton herd immunity, wala na sang problema. Report makaron ni Bombo Gracelyn Lobaton sa bahin sang PRO6. Interview sa kay Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang aton nga spokesperson sang PRO6 sa makabaning kasunod sa sinipag take-out sang isa ka gatos kamabag-o nga miyembro sa Ridin Makabanan, no, sang Philippine National Police.
Ti inyo na dapat nga panginpuslan, no? So ti recruit kita every year sang aton sa nga mga members sang Philippine National Police, tapos ti nagapang kuan makita, no? Nagapamuhin sang mga eskalawag kag syempre mga salwayon nga mga members sang PNP. So nga aton lang nga mensahe, simple lang gid, no? Nga ti ini one of a kind nga mga oportunidad para sa inyo, no? Kay subong ti doble ng sweldo sang pulis. Amo na masaling nila nga ti tuod magimambal ka nga taway pas pulis. Ano malang gid ang obra, no? So ti ini, no? Luwas nga may oportunidad ngayon hatag sa inyo, no? So pangapinan nyo kay ngalan nyo sa direng nakataya. So apelido ni tatay mo, no? Ang nakataya sa direng tingin na dala ta apelido ng tatay ta mo, no? So ti amo na siya, no? So hindi ta pag tinuntuhan. So ang proseso sa Myring subong abot i-check nato na karon kay base ko mga backer system ara pa na Japon. Nga ti ko din tong lakas ang backer niya mo puting numero 1 nga kasalawayon. Ang iban to madala, no, kadedikado kag ti gusto gud gaghandom nga mangin pulis, nagatalangison ni. Kay wala madala tigin pasulabi, no, ang backer ni General, ang backer niya Colonel. Sige, balawan tayo karon niya makabagag syempre andugang may impormasyon sa ni ang nag-deliver sa Piña sa Cebu nga taga Bagong Silang. Salvador Benedicto patay sa ginutang sa Barangay Tigbon sa Calatrava. So dugangan tani karon mga follow up ya makabara naman sa aton sini nga pangalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi naman sa aton sini nga para tuntunan. This time, no, i-check naton na kay nag-abot nato sa isa sa mga winner. Okay na kita to Bombo Harold, no? Ang aton nga correction sa Studio B sa Bombo Radio Bacolod. Check nato dito si Bombo Gracelyn Lobaton. Parayon nga pangagda na to no, kapag panghatag ta sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 20 sa Star FM kag Bombo Radio araw-araw balde-baldeng papremyo na may kasiyahan pa. No, si Mrs. Mrs. Bayonon, no, ang aton nga winner, no. So naglaps ang iya sining kuan kay no alas 6, no. So nakaabot sa din mga 5:50 sang hapon. So ara sa studio check na to si Bobo Grace Lobaton sa pag-award sa ato sining winner sang cash kag ang gift pack. Bombo Grace, please come in. Yes, Bumapon, live kita sa Studio B. Nagkaupot ko subong ang isa sa mga winner sa mga Bumapon na si Mama Jane Bayonon, no? Taga Talisay City. Bumapon, sa malapit-lapit lang sa amin sa sudad sa Bacolod sa aton nga platform. So, Bumapon, sa aton nga ihatag sa nga gabi yung premyo, no? But before that, no, interview ko tayo si Ma'am kay, gabi na, pero nakaabot pa. So, Mama Jane, kamusta? Ayun, excited na magkasulit kay nakadaog ako. Anong ginawra ka, ma'am? Ara lang ko sa balay, napasagot. Pasagot siya kay sir. Pasagot lang ka sa bana ko. Oo. So, ma'am, manugay ka na nagpasakop sa mga promos ng Momora sa Bacolod? Dugay na year 20 na subong halin sang 1 hasta subong napasakop kami kapatin palat nga makadaog si haluyan man nagkadaog man gid. Maliban sa inyo nga pamilya may ara pagigapasakop. Ang nagsugod gid na iyang iloy ko gid. Iya ngalan sang una kami ako nagasulat ako man gahulog subong niya ako nagijangalan ako man gahulog. Ginana mong kapintan sang imo nga iloy. Mana lang. Oo. So sini nga promo no 1-2 Panalo year 20. Sabihin mo pagagamiton ang imo nga premyo. Bakal ko pag isang putuportis, pag nga damo, parang may kansa pag nga magdaog. Wow. So, ato na po si hatag, 500 pesos nga cash, kag ang 660 pesos worth, no, sa gift pack po po. So, ari na ma'am, no? Kapag nang ready ka na? Ready. Okay, sige. Una nga hatag. 100. Ikatuha nga hatag. 200. Ikatatlo nga hatag. 300. Ikapat nga hatag. 400. Kag ang ulihi nga hatag. 500. Wow. So, ayun ha. No? Kumapon sa 500 pesos, no? Kay Mama Regine. Kag ang aring mo nga
balde nga may unod nga mga sardines, no? May sardines sa iba pa na mga gift pack. So, saliwat ano ang balta? Madamo din salamat sa sponsor kag sa Bombo Radio, basta radio, Bombo number 1. Wow, karami. So, Gopon, ato na nahatag na sa mga kamot, sinigid nga gabi, Gopon. Sige, no? So, mas kuan gid malipayon si Mrs. Subong pinakbilog bataan sa Bombo Grace. Sila kayo mga kapalala, ma'am? Duwa lang. Ay, duwa lang. Lucky pa lucky. Wow, kanay mo po. So, people din tayo, lalaki. Sige. So, paano, no? Ikan diri sa Suzubi, ini si Bombo Grace na baton. Para po sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Sa Radyo. Sige, salamat sa kay Bombo Grace Rinobaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7. So, tayo sa mamasarte na to sa ring winner, no? Ma Mary Jane Bayonon sa ang Talisay City. No, so di kamudra, no? Ang nagapamati subong, gusto nyo man nga may kasubong diri kay ma'am. No, sa pagparigayon sa sining ato sa promo kag gusto nyo man nga magadaog sang dalagko nga mapapremyo kay 500 pesos sa cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack. So kabugusan 1,150 pesos ang premyo nga iya sa nga nadagan. O standby man kamo karon, no, kay sa later part sa ato sa pagpanagad para makita sang pagalawagon, no, nga magatag og daton sa aton sa nga promo, no, sa magagabot kag magalawag kita sa aton sa nga winners, no. So 6 million pesos sa total prizes nationwide. May isa ka winner sa palabuton nga grand draw nga makabaton sa 1 million pesos sa grand prize naton. Kag syempre madayon gid ang Pasko kag ang masunod nga ika-74 nga Bombo Milyonaryo ang mahibulaan mismo sa adlaw sang Pasko. So that's December 25, 2021. No, sa mga karatid na prices na ito, tapos arin pa kita sa week number 2 sa pagpanagtag sa mapapremyo. Pero tiyo, mapremyo, balanta na sa grand draw. Diri sa sunod sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. May magadaogid sa 15,000 pesos bilang first prize. 10,000 pesos bilang second prize kag 5,000 pesos bilang third prize. Pero kada semana, no, sa may 15 kita ka ma-winners, no, kag ginapanghatagan sa mapapremyo ginalawag naton Lunes tubtob Biyernes. Ining paghatagay naton, no, sa sulod sa 7 ka semana. Gani mag-entra na sa 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-balde papremyo na, may kasiyahan pa. So anong pwede niyo sa nga himuon, no, nga maka-entra kamo ka makadaog man sang aton nga magin ama na kung giprepare na nga mga papremyo. So pwede gid, no, makalakip sa isa ka sulod sa isa ka sobre white size envelope sang ba masunod. Isa ka Silver Swan sukang puti stand-up pouch con label, no? Niya sina, no? Silver Swan vinegar label sila sang Silver Swan vinegar, is that corrected? Kaglakipan sa isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o kon 4 grams pilian nyo lang kabalenta na sa isa ka entry. So sa Silver Swan sukang puti sarap asim, Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning siguradong wow na wow pa sa mapapremyo kung magadaog ikaw. Pwede man makalakip dara sa isa ka sticker na kon coupon sa Orocan. Isa ka sticker, isa na ka-entry, isa ka coupon, isa ka entry. Paano ko mo makakuha sang sticker? Bakal kamo sa produkto sang Orocan, no? Problema subong ang snakan sang tubig edo kaninit gid, no? Sang tubod, sang aton nga basiwa, bakal kamo da lagko nga mastakan sang tubig. No? So may takop na kompleto na, no? Orocan products, may sticker. Kuhaon ng sticker kay pwede naton ina magamit bilang proof of purchase. Kag syempre may coupon may ina nga igatag sa inyo. Ang coupon nga napagkita bisan nga promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasakop. Coupon nga napagkita bisan nga promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasakop. Sa Orocan maayos ang buhay mo. So pwede ra ang coupon, no? So may 1-2 panalo, may buwan naman ako salbo, may sorte sa palengke, so pwede ina nga ipasakop. Pwede man makalakip sa isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion, sa bisan no lang nga variant. Rexona Dio Lotion, sa bisan no lang nga variant, isa na naka-entry, isa ka empty regular sang Rexona akong junior nga roll-on, sa bisan no nga variant, isa ka entry.
Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Protektado ka pa 24 oras. So pwede pa kayo makalakip dire makabanan sa isa ka bottle cap sa bisano nga sa isang Alfonso Brandy. No? May light, platinum, zero o con solera. Sa Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo. Isa ka coupon sa Arforete Pawn Shop and Jewelry, isa ka entry. Isa ka coupon ay gatag sa tagsa kisa ka tos ka pesos nga balo sa pagbakal o kon pagprenda sa malahas ka grilo. Sa Arforete Pawn Shop and Jewelry, your diamond or pearl house. Bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon Aldegar, Iloilo Termar Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela, di Iloilo. So pwede man nga makalakip dire makabanan sa isa ka blister pad o kon banig sang panyawan, luyang dilaw plus mangustin plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. O kon panyawan banaba plus garlic plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa ka entry. No, set panyawan, basta panyawan, manunggal. Kung may napila na kamadarang ma-proper purchase sa ginpang mention naton, no, isulod niyo ina sa puti nga sobre, white legal size envelope. No, kung sobre nga puti, kag siyempre, silyon na sa mayo sa likod sang sobre, isulat imo kompleto nga pangalan, edad, address, contact number, ang pangalan sa proof of purchase, week number 3 na tasbong, ang pangalan sa promo, ang 1-2 Panalo Part 20, no, sa Star FM kag Bombo Radio. No, 1-2 Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Kaya ni man pagkalipatan nga care of sa Bombo Radio Bacolod. So i-care of ninyo ina dayon sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog sa mga designated drop-box centers. No, bisan din ka lang diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Or pwede man kabo nga makahulog diri sa estasyon sang Bombo Radio. Ari lang kami diri sa bahin sang Lacson Street, Mandalagan diri sa may syudad sang Bacolod. Pero nga aton nga Dropbox, no, ara da sa bahin sa Idalom, no, sang Bombo Radio sa garahe, no, sang Bombo Radio ara dirang aton nga Dropbox. So hindi na kamo magsaka diri sa second floor, no, kay ginpakapos naton nga dira na lang kagdi because of pandemic, no, ka makalimit kita sa aton nga mga bisita. Amo na ka simple, no, so makadaog na dayon sang 500 pesos na cash kag 650 pesos awards and gift pack. So 1,150 pesos kabugusan ang imo sini nga madaog diri sa aton sini nga promo. Sige, ang sekreto dira sa gyapon, the more entries you send, the more chances of winning. 1 million pesos ang tumataging ting nga nagahulat, no, para sa aton nga grand prize nga mangin ikas-34 nga milyonaryo sang Bombo Radio Philippines sa balat ng promo. 27 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 diri sa atong siring nga palatuntunan. Sige, pabalik naton, no, kung nagtapila ka ma-reports, no, si Bombo Ansido Soria, check naton ang ining interview sa aton UC Director M. Ang, kag syempre may kaupatuman at chairman sa Interagency Task Force sang syudad sa Bacolod, no, Vice Mayor Elcid Familiaran. Magabalik kita pagkatapos ginamang sa pilang may importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryohon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag. Paradyo Bombo. Pabalik na rin sa ato sa ring pagparagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 41 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Panagkapadya po nagkapamatay din sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Upod sa Yalagat, Bombo Ponce Espino. Sige, now so samtang nag-commercial break kita iya makabanan. No, by almost 2 million ka doses no sang Sputnik V ang nag-abot dire karon sa bahinsang pungsod Pilipinas. Di base sa ato sa ring live video makabanan no, ara gid sugata gid mismo sa aton nga presidente Rodrigo Duterte kag siyempre ang iyang mga cabinet members ang chairman ng vaccine czar nga si Secretary Carlito Galvez. Sige, balaw nato na karon ha. Doga madetalye makaban diri kita nay sa report ni Bombo Ansindo Surilla. Sekta nay no ang ining may launching magalikay na no sang sering bakuna card. Ang agipamunan sa ato sa alkalde Mayor Evilio Bing Nardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, kag chairman sang EOC, director sang EOC nga si former City Councilor M. Ang and sa the rest no nga mga city officials. Naraman no, chairman sa vaccination centers naton, Councilor Renisito Novero. Sige, check ta rin si Bombo Ansindol Surilla. Ang kaso to subong pila, 18 na lang no. So amo ning pinaka-lowest since the month of August no. Kag syempre ang pediatric vaccination nga nagtaas ang numero no sa nagpabakuna nga mga minors. Check naton si Bombo Sindol Surilla sa Bacolod City Government Center. Bomboan, may gabi, please come in. Bomboan. Yes, Bombo Pons. Go ahead. Ang ining ano ni gani ang syudad sa Bacolod, by the way, una Bombo Pons naglumsyar no subong nga hap sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sang sining ano bala bakuna card Bombo Pons no information
para sa aton iya nga mga kauturan, no? May na o batian natin nila sa aton driya bumbupon sa Maya Bombo Radyo. Ano ining bakuna card ni no? Para sa aton nga mga kabombo. Ini ang siyudad sa Bacolod today nag-share ni sila bumbupon sa bakuna card nga primarily magaserbe bilang passport para sa fully vaccinated residents who are going on domestic travel. Bumbuan. So, meaning, bumbupon, makahimo ni siya o himo ng imong travel let's say, more convenient. Ang mga Bacoleños, mayroon sa bumbupon sang bakuna card holders, ipresentar nila kung nag-travel sila in and out of the city. No? So, ini bumbupons, di ba, the last time, Bacolod had cases below 18 bumbupons, no? Sa aton niya nga mga kauturan, sa aton niya nga mga kabombo, medyo nagdubuo lagi man aton iya nga nakakit yung sa mga edad sa Bacolod. Eventually, ang bakuna card will be used gamitin ini siya sa mga restaurants to allow customers to dine in or movie houses or cinemas. Pwede man may also require the same in the future. Sunod din sa pagpahayag ni Mayor Binyeria. No? Ang isa na peculiar feature sa Bumbuan. card, yes. Paki-adjust sabi ka daw okay ga-fluctuate gid ang signal mo. Okay, sige. Dali lang din. Adjust ta. Okay. Kamusta bumbupon? Go ahead. Okay na. Okay. Sige. No, again ang features ng bakuna card is the fact that it is QR coded na siya bumbupons, no? QR coded na siya ang bakuna card. Kung mas swipe siya, ang important vaccination data sa vaccine will appear na makita na dire. At ang date nga kung sa diin ka nakapabakuna, pwerte no, among others, no? So amo ni siya ang features sang bakuna card. So ang digital copy sang person nga nabakunahan ang record bala sang tawo mga scannable nga may oras ng scannable nga QR code para sa quick verification and authentication. So mas dasig bumbupons no nga natin dasig kung may bakuna card. Kasi bila may aras ng backtrack subong. So ini nga bakuna card na gidya sa mga fully vaccinated nato nga mga kauturan. Since nga ang bakuna card is still on its first phase, available na siya para sa fully vaccinated individuals and for those who are traveling locally, diri lang sa aton, no? So ako namangkot mga kauturan sa subong bumbupons, no? Paano makakuha ng kopya ng bakuna card? Ang applicants may contact sa MITCS Bacolod, no? Office, Bacolod City Government Center, like through its Facebook support page, email address, kag telephone number. No? So ang MITCS Bacolod landline, para sa mga kabombo natin, kung gusto nyo magkuha sa bakuna card, 435-4168. Again, 435-4168. Sa FB page Manila, ang MITCS Bacolod. And pwede man sa email bumupon sa bakuna, small letters na bakuna, bcbts@gmail.com. Again, bakuna, BACUNA-BCDTS@gmail.com. No? So, ang ining bakuna card, ginayon para emphasize diri sang syudad ni Mayor Binyeria Bumbupons na pwede siya magamit para sa domestic travel kag alternative and use ang aton nga vaccine certificate o vaccine card. So, doon mo na. Kung may bakuna card ka, and then sa future mo dira, kung magamit ka sa mga restaurants, amo ni kung i-allow na ina sa aton, no? Ang iba nga mga establishments, kung i-allow ang mga fully vaccinated individuals to sign in, at the same time, bumbupon, kung magtanaw kita sa mga movies, wala, no? Bumbuan?
Yes. O why pa niya ang wala pa niya ang bakuna card. May mga fast food na iya nga naga-require nga ti kung fully vaccinated ka, pwede ka ka-dine-in kung first dose ka pa lang, take out. Oo. Oh. Muna siya. So, subong bumukon maybe in the future, pwede man gamiton ining bakuna card na ini, no? So, amo niya, kung gusto nila magkuha again, ginambal naton, pwede nila kuhaon sa MITCS Bacolod, sa ilang landline, no? Pwede ka makatawag sa 4354168, kag subong man bumukon sa mga sa ilang Facebook page, and at the same time, sa bakuna, bcbts@gmail.com. How's that, bumukon? Sige, no? So daw naga-ano gid ang signal mo bumbuan. Naga-travel ka palihog ko be? Wala man. Oo. Oo. So sige, Anyway. i-return call tabi si Bumbuan Bumbo Harold. Kay daw pigaw gid no? Ang iya sini kasulod diri karon sa aton, no? Anyway, ang bakuna card ti daw gin kwan ini, no? Gin pabla sa Bacolod, no? Nga tinaga BEC, no? BECUNACERD. Amo nang bakuna card. So, pwede nyo na makontak ha, ang number so makaka-download ka mo na, no? Sa email ninyo o kung sa Facebook, no? Kung automatic, ara na, basta nga nakapavaksin ka na, no? Automatic makuha mo na, no? Ara na ang record tanan-tanan, no? Amo nang ihatag sa imo kay gamiton tana, no? For the future, or this upcoming days siya mismo man, kasi may iyon na rin nga ipagwa, no? Si Mayor Bing, correspond sa ring releasing sa bakuna card. No, so okay no? At least klaro na bombuan na, no? Para sa ila kung paano nila ina ma-avail, no? During office hours na niya, bombuan. Coupons, no? So, amo na, klaro naman ang bakuna card, no? Sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo kung paano sila maka-avail sina. And then, bombo po, sa isa pa yung concern sa mga kauturan ta. Di ba, dito sa may Metro Manila, why na to yung face shield, no? Di, syempre, yung pamangkot sa aton, di sa may syudad sa Bacolod, face shield kita sa gihapon. Since bombo po, nga mayara kita sa ordinansa, no? Unless until nga ma-repeal ina siya, ma-amend inang ordinansa nga ina, didibla, kaano na siya, face shield, face mask, no? Ordinance kinadriya sa aton nga mag-social distancing ka, curfew ka, ordinance na sa aton nga gin-author sa sangguniang panunsod sa syudad sa Bacolod. So, since bumbupons nga ordinansa ina siya, maski gusto taman or luyag man sa Emergency Operations Center nga i-recommend nga pakakason ina because nga alert level 2 kita, hindi kina mahimo unless and otherwise ma-repeal ang ordinance. So, sunog gani sa kay EOC Executive Director M. Ang ang possibility ara na iya bumbupons because sa malta na gani, no? Ang face shield pareho na alert level 2 kita, sang una to gani alert level 4 pero nag alert level 2 kita kay nang pinaka-latest na to nga kaso 18 na lang gidyan, pinakanubo ha, bumbupons nga na record dumalin sa bulan sa Agosto abi, no? So somehow pwede na kung tanawon mo. Ugaling ti amo na kinanglan na siya nga i-amend sa SP, hindi man na basta-basta, no, sa aton nga mga kabombo. And bombo pons suno sa kay City EOC Executive Director M. Ang ginsugalununan na nila ni Mayor Bing Leonardia and mahimo, no, kung hindi mahingagaw today or sininga simana, makapagwa ina sa executive order ang alkalde bombopon sa syudad sa Bacolod nahanungod man iya sa ano ni gani pagtawag sina Bombo Pons man nahanungod sa ano ang plano sa syudad sa Bacolod sa face shield kay man to amat-amat na niya nga ginakakas nationwide, no? Tidiblang Iloilo ganito puro pamersa man to ganis Mayor Jerry Treñas nga sakso na lang ng face shield why na face shield, no? So ginaano man ina siya, gina-entertainar man na siya sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons, no? Pero again, kinahanglan pagwa sa executive order kag kinahanglan nun nga ma-amend ang aton iya nga ordinansa. Bombo Pons, sa dugang nga pagpahayag, pamatian naton, no, si Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Actually, ina-istoryahan naman na namon, mga ila kami clearance sa DILG. Since number 1, gina-consider namon ang aton official na risk classification at ang national policy pagid plus may ara kay ordinance. Okay. Oo. So, okay na lang na-istoryahan na namon ni Mayor. We're looking into it also. So meaning, may possibility man, Councilor?
May possibility kung maaprobahan, kung aprobahan na, kung aprobahan sang EOC, sang ang unique di sa aton kay mera kita yung ordinansa authored by Councilor Baribar Oo. So kinanglan i-ano-anay, somehow i-amend or anong ordinance? Either i-amend na siya or i-repeal ang ordinance. Okay. Otherwise, it is still valid. Oo. Enforceable sa gyapon. Councilor, but if it's under alert level 2, okay na yun. I mean, hindi na siya ang risgo bala, no? Oo. On alert level 2. Yeah, well, under alert level 2, damdamo sa restrictions nga ma-remove Oo. Ikan ang stay at home na mga guidelines wala na siya kay tanan nga ages na pwede nakagawa kung mag-alert level 2. Oo. Okay. So, meaning, Councilor, sa ayan si Mayor makakome up sang decision more or less? We will try to, within the day, tanawon na, pero ma-meeting pa kami, ari pa kami sa buong NGC, may mga iban na, iban pa nga mga gina-asikaso. Okay. But Councilor, meron ka na data as to from 86%, 84%, pila na si buong ang nabakunahan niya para kasi bangod gilisir siya mabasko. Sige, Bumbuan. Yes, bumpons, no? Actually, sa mga vaccinated, no? Last time to kundi may 84% nga 84% nga nabakunahan para ma-achieve naton ang herd immunity. So subong 86% na siya, no? Pero sa record pero why pa na nadugang ang sang weekend pagid kay kadamo. Actually, ang mga overwhelming bala subong bumbupons ang numero sa madamo nagapabakuna ining mga kabataan bala, mga pediatric, 12 to 17 years old, naga-average siya 500 to 600 per day. So imagine, nagsugod siya, di ba, October 29. Nag-resume sa November 3 and sige-sige na. Even weekend. So damo nga nagapabakuna nga mga kabataan. Susunog gani sa kay Executive Director M. Ang maybe kay tungod ang mga ginikanan na nila fully vaccinated, ikaduha bumbupons tungod nga manug-resume na ba ginamat-amat ang face-to-face classes subong limited, so manug-resume na. So maybe mo nang pinakarason kay nakitaan nga maproteksyonan ang mga kabataan, no? Kung fully vaccinated. So amo gini mga parents subong bumbupons actually duay nahadlok-hadlok tungod siguro nga tiyan mo na ang ginamal na panilagan iti okay gidya kung bakuna at the same time ang ginagamit subong di ba Pfizer, Moderna. Kaya mo na siya ang ginatagan sang emergency use authorization para sa mga kabataan nga magpabakuna wala sang iban pa nga vaccine, no? So amo ni subong ang pinaka-latest, no? How's that, Bombopons? Sige, no? Anyway, so lauman ta na, no? Bumbuan, may pamaminors ka daw ka active pa magkanto sa mga vaccination centers sa nagpabakuna. Pero ining in-offer sa una sa A5 ni, nga nabilong sa A5, no nagpaganot pa. Oo, mga minors siya subong. Why hadlok-hadlok bumbupons mo? Resipon sila ganiya, mas bakod pa resistensya nila na. Oo, ang mga kabataan ni subong may mga ginikanan nga 11 pa lang bata. Yaman pwede na ibabakuna, tinaghambal lang using. Nga hindi lang, mag-12 lang, no? Gahulat gid sila. Kaya mo ginaya 12 to 17. Although ang Pfizer, pwede na gani kabakuna mga 5 years old, 6 years old, bumbupons and up. Pero sa aton niya sa Pilipinas, 12 years old tumanon ta na. 12 to 17 years old. Pag 12 anyos na bata mo, ipila sa vaccination center, agad nga mabakunahan. So, Bombopon, sa maning update, report nato nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 58 minutos sa nakaligad sa takna, nga sa 7 sa gabi. Mas kuan pa, agresibo pa ang mga minors no, nga magbaton sa bakuna. Sang sa sining mga nabilong nagibla sa A5. Palaw ka di may mga kuan mo, no? May mga rason man so ginespeto ta man no, ang marason ninyo pero situit ta man ang aton nga kaluwasan. No, para maging safe kita sa virus.
why pa biya kita kabalo, no? Kung sa balati hasta saan-o gini matapos ang virus di sa aton. Di ko malabot ang herd immunity tam basi kon sige-sigihon taman sa gyapon ining vaccine. Ang report kada baton ginaton nga ang himuon ini nga mandatory, no? So na introduce na nato na last week, no? Sa Saturday or sang Friday, no? Himuon na mandatory kag mismo ang vaccine czar nga si Carlito Galvez nagambal na mo, no? Ginatun-an na. So basta ko anong ginaplano na tumanon gina, no, sa Duterte administration. Di ko mapakapasar na makabanan sang kasuguan sa House of Representatives kag sabahin sang Senado ti wen tamhimos na. No, kag mapermahan sa presidente ta nga himuon nga mandatory. Ti aton simple man ginapangiho ta, hindi naman tatani maglabot sa puntong himuon nga mandatory No, nablang malabuot ta lang yung herd immunity ta tapos. No, why na dayon sa problema? I don't know. Sa didikon balati kung mga valid magid ang mga rason sa iban man naton nga mautod, no? Pero sa liwata ginarespeto nato na no? Why ta sila nga ti gina-discriminate sa kunano? Buyawon sila, tawmayon ta sila. Hindi inyo man na diretso pero ti respetuhon nyo man niya ang mga tawo nga nagbato na sa bakuna. Okay mo na yung amon yung mga living testimony mo. Ti may nagambal pa gani sa palahog yung hambal sa ti kuso maglawig ti pabakuna ka di ba? Sige no? So dito maglawig da kay karon damo naman mga tangkuloy nga makwanda makomento. May nadumduman ka bumbuaron sa siring tinaga nga tangkuloy. Di na ka mo magtinangkuloy da, no? Kay nga ang bakuna makabulig sa lawas ta. Ara sa pekilinya nga aton nga chairman sa Interagency Task Force sa Syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran, kami na notice bala kita, no? Nga doon ang dinaguso kadamo ya mo. Sa mga kabataan nagsinulod sa mamo check naton, no? Kung may ideya diri aton nga NIATF local, no? Diri sa Syudad sa Bacolod, Vice, mayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Upunin mo si Bombo Pons. Bombo Punch, mayong gabi, aton dira listeners and viewers sa Facebook, Bombo Punch. Sige, nag-advise, no? Luway sa gagwa sa video. Ara, no? Sige. Check ta. Vice, thank you, Gid, no? Sa saring nga time. Tawag kami da sa imo, no? Kay liw kabi on sa imo nga video, Vice, kay daw ay ka kuno gagwa. Kuan lang, itap lang ang video mo. May nabaton ta mismo na obserbahan naton last weekend, Saturday and Sunday. Sus pagkabaluya Vice nga level 2 na ta ang ikabalansa na is modified general community quarantine. May mga minors sa mga malls. Na-notice man ninyo ini Vice o report nga naglabot dira sa inyo? Yes, Bombo Punch, I think may misinterpretation siguro ng aton level status and sa mga news report sa TV. Oo. Network, no? Kay ang sa NCR, alert level 2 na and allowed na ang kabataan to go out. Allowed na ang mga banda. While on the other hand, ang Bacolod City, we are under alert level 4. So, ang kabataan is not yet allowed to visit sang aton mga malls. Only that, Bombo Pons, nga ang may ara ta pediatric vaccination bala. So, 17 below up to 12 years old. So, ting parents siguro ang dalo nilang kabataan nila sa mall for vaccination. Di ang manghot. Opo di. But ang aton balang nga guidelines, kung mag-sick sila sa essential needs, pwede gid. So, ang responsibility karon ang bubupon sa ari na sa aton mall management. To see to it nga ang below 11, hindi gid pwede. No? Or below 12, I mean, hindi pwede.
Okay. Before kung magamba, ay kag si tatay nga makadto kami sa mabakal ni siya sang iya essential needs. Kay duwa na katuig, hindi na ko kabalo kung anong takosiyas ni. Budlay Dapat na ara siya. maguli-uli. Dalon ko ni siya sa mall, kay mabakal ni siya sang iya shoes, or Bayo. oo, iya nga kababayo dira, or whatever essential needs. So, gina-allow na bumupons. But, suliton ta, we are still under alert level 4. Kung ang equivalentes na bumupons daw is CQ, ganit mo. Mhm. So, 18 and 65 and above should stay at home kung wala ka essential needs. So klaro honta, hindi 15 years old and below, kundi 12. Ang kuan niya bumupons, ang sa level 4, below 18, Oo. should stay at home. Only that kay may ara kita pediatric vaccination. Yes. So, 17 to 12, pwede. Pero dapat mapabaksin sila, hindi kayo malagaw. Di last Saturday and Sunday doon why man open do may ara kita vaccination do wala man. Ara may sige kita vaccination. Sa Binors? Oo, sige. Apti amo ni siya siguro no, pero lain man gid ako nakita pagid may guro 2 years old, I think 3 years old nakasulod mo. Well, kung ng taon mo ting Filipino size, ang 12 years old, gamay gid man mo, but may ara bumbupons nga toddler to yaya. Oo. Hindi 12, do below 9 years old kaya guro ya. So, ang ginikanan, may responsibilidad man. So, ang klaro ya subong kay syempre ni mga malls naton kuan man na mo sa EO, no? Less constricto na gid pero abi na sa may sa reclamation mas stricto gina iya way gani nagapasulod, no? Pero there are some mga malls nga nagapasulod gid Vice, no? So dapat masunod gid sila anay sa EO, no? Nga ipagwa ni mayor. Yes, mo pons. In fact, ang malls na to na may group chat mo. So, kuan na to sila, remind na or gintagaan na warning for that matter, bumbupons. Oho. Okay, kung pwede na, no? So, hindi lang ta magdali, kay makaabot kita sa mga tsempo. So, ang nagwa to last week, is gin-classify ito sa DOH Region 6 nga alert level 2 na ta, no? Dibla mo na? Bumbupons, isa pagid na confused pagid ang mga negosyante sa sina nga announcement, but hindi na siya official bumbupons, kaya nga aton ni advisory na kuan kita yang aton we are guided by the national IATF. So ang mga regional issuances is null and void or hindi pwede. In fact, bago lang di sa news ganito ang mga mayors issue EO nga i-do away na ang facial. So, ang balos ang Malacanang is that hulat ka mo sa national nga issuances para uniform kita. Hindi ka matumato. So, hindi na pag i-honor sa Hello, Vice? Right, go ahead. Okay, dali ligid, nautod kita. Vice, hello? Bumbupons? Yes, go ahead, na utod lang ka, dali, Vice. Well, tiyan mo na siya bumbupons nga ang local issuances. Sorry, IATF advice is null and void or wala visa or illegal. So, ang face shield is still required. Bumupon. Oo. So, isa pa gid, no? Ang pagnubo sa aton sa nga kaso, hindi manibot sa lingon, nga daw okay na ta, magpinagusto na ta, kay subungan law, 18 na lang cases kita, Vice mo? Kita hindi maghatag kumpiyansa.
before ka bumupons nagtawag sa akon, bago lang ko nakaistorya sa akon migo sa Germany. So, tag 30,000 cases a day naman sila. Kaya ang mga tao to, ay na face shield, ay na face mask. So, kung bumupon siya, 70% na ang na-vaccinate ito, ha? Dito, tao, wala nag-social distancing, kaya nagkumpiyansa na, pinagsaka naman bumupon siyang kaso. In fact, sa Europe, nagkuhan sila eh. Sila naman ang epicenter of cases subong. Gulpi. So kita di, amat-amat bumupos nag-relax ha. Ginkuha na siyang government ang barrier sa salakyan. Gina-allow ng kabataan nga magwa sa NCR kay level 2. Base anytime, kwao naman ang face shield. So, for me, hindi na siya assurance nga wala na ang pandemya. So ako yan, once nag-advise ko gyapon yung mag-social distancing ang pumuluyo. Hindi kidya ang once magkumpiyansa. Kaya even ang friend ko to sa Germany, kuha na vaccinated, kay go na 70% na Hello, hello. Vice? Hello, hello. Sige, utod-utod daw. Yes, bumupon. So, ang Germany, no? So, muni, liwat naman sila nagkasaka. 30,000 cases a din naman. Yes, correct nang bumupon sa mga inang aton nga nakuha nga news siya aton abyan dito. Easy. So amo na sa. Anyway, ang aton lang sa nadra Vice, no, nga gusto ta maipatag ni, no, sa mga pumuluyo sa iya naton. Kay sila ka bisan pagani siling ko magkalabot kita herd immunity ta, madugay-dugayan pata sa ni siling nga makabalik na mataamat sa normal eh. Correct mo Pons, especially kung ang tao relax or magkumpiyansa. Masaka naman liwat ang kaso nato. So, observe tagyapon health protocols, halong tagyapon, kay sigurado ta manaog gid ganing aton kaso. Okay. So mo na, importante. Anyway, sige lang sige tayo nga panumdom naton. So klaro to nga mismo halin sa imo chairman sang local ATF naton nga wala pa sang pagpahanugot ang mga minors. No, so amo na ning aton nga encouragement sa mga minors pado ko nami Vice kay ang response daw daga diraguso ang mga minors pagadto sa vaccination centers kag magpabakuna. Hello? Yes, pinakataas kita bumupon sa actually, no? Kay given the fact nga ang kabataan subong kakaigo naman. Yes, bumupon. Hello? Go ahead lang, Vice. Go ahead. Hello? Yes, bumupon. Nami ang response ng mga ginikanan kay ang kabataan subong damo na ang gapa-vaccinate. Okay. Sige. So, Vice, thank you gid sa sining time daw nagakuha ng aton nga signal. Anyway, at isa na sa una ko man to nga portion to sa pamangkot at isa klaro naton ini sa mga tagpamati naton. Vice, thank you gid kag may gabi sa imo. Pons, God bless, halong gida. Ngayong gabi. Sige, salamat. Vice Mayor Elcid Familiaran, 12 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8. Sa gabi naman sa ato sa rin pagpalaga doon nag-kwantita, ulan siguro, no? Do may nabatian taga panaguob basta mag-ulan ti mo yung problemado gid kag ina daw na bag down to ang kwan ang signal sang smart kasi kun dala pa ni esta subong gabi no. So ang aton nga Emergency Operations Center, no, task force nagpagwa sang siring nga advisory sa non-essential sa mauling of minors gagawin na discourage, no? So, ang Bacolod still under alert level 4 as per NIATF.
So base na misinterpretan ninyo, alert level 2 na ta, pag gusto na ta, ari na, no, ang mga minors pwede na nga makasulod sa mga malls. Sinigid lamang gabi, no, ang Emergency Operation Center Task Force naton nag-clarify kay mismo nga aton nga chairman sa Interagency Task Force sa sunod sa Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, non-essential entry of minors, persons under 18 years old, outside the or inside the malls, no, and other establishment, no, is not allowed sa Bacolod City nga under pa kita sa alert level 4, no. So changes on alert level is announced every 15th and 30th. So why pa nagbag-os bong ini mismo gipaigman ni Dr. Chris Sorongon, no, ang Deputy for Medical sang Emergency Operation Centers. Minors aging 12 to 17 years old, no, pwede nga ipasudlon sa mga malls, no, for vaccination purposes, no. So mamanambal ni Vice Mayor Familiaran, no. So wala pa kita sa executive orders allowing, no, minors, no, sang entry sa mga malls. Pero may nabalaan ko yung mall sa unhan talang diyo, dahil sa may Kwanbla, sa Bangga Buri, no, sa Buri Road. Guti may isa ka mall da nga nagapasulod sa mga kabataan. Niabot ko na talopangda na da sang EOC, no? Kay damo ta na nakitaan niya daw sila lang nag-allowed no? SM, Robinson, Ayala daw ay gapasugot, no? Pero ining mall, no, nga rin lang di sa to sa Mandalagan nagapasulod. Di bayobla na. Wala pa kita sa executive order, no? Nga natamdan until now, no? Nga permado sang aton nga alkalde. Sa sunod sa Bacolod, the Vice Mayor, Mayor Bing Noradia, nga nag-allow na sa mga minors. So, laton tanay, no? Hindi ta magdali kay malabuot na gid ni. In due time. Ang ining nasabit yung mga kabaran nga mga pagsulundan, no? Maka-enjoy gitas na. No? So, ari sunod lang tablaanay, no, sa mga proseso. Yung face shield, hindi man kamo siling malagaw mo, wag mo face shield. So, ma-face shield gid. Samtang ara sa field o kon sagwa. Mga malls naton subong hindi ka man kasulod ko wala ka sang face shield. Only ang mga barriers lang ang ginkuha naton. Notice na ka daw, bot ka pila na ka% sa mga jeepney units naton diri sa syudad sa Bacolod ang nagkakas na sa ilang mga barriers kaya daw wala man sang nabulig, no, sa pagtapna sang COVID kundi nakabulig pa gani para madamo ang malatnan kayong virus ara container sa plastic. This is 6 minutos na nakaligan sa tak ng alas 8 diri sa aton sining nga pagpalagan. This time check naton si Bombo Dennis Rubica ang pahayag sa ato sining gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, no, parte ni sa Negros Island region, no, ang aton siring nga mga tag-paramati, no, sa diri mga kabanan ng ang NIR last nga pagbisita diri, no, ni Vice President Leni Robredo last Friday, no, that's November 5, nagpahayag to siya, no, nga madamo ko, no, sang o mga oportunidad nga nauyang o bagon sa pagbungkag magati pribilehiyo man iya sang kwan sa presidente, no, sa sitting president. Ti kung kaluyan kag ibutang sa pwesto si VP Robredo, ti basi ko'y balik niya ining. Kay ti papili subong bilang presidente mo, no, as independent candidate. Kita mo ti way sa partido, naglain man ng color sang iyang kwan subong, no, political color niya. From yellow, imo nga pink. Tibagay iya man iya. So depende na. Pero speaking sang Negros Occidental, dumalapit ini sa LP. No, last time, diri sobra 500,000 ang abansi na diri sa kay Senator Bongbong Marcos. No, so somehow makasiling pa sa guro nga ang Negros is has a great help, no, sa iya kandidatura. Ini siya nagdaog bilang Vice President sa Republika sa Pungsod Pilipinas. Pero ano ang reaksyon diri dugang sang aton nga gobernador, si Governor Bong Lacson? Secretary Time si Bombo Dennis Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, report please come in. Yes, Bombo Pons, no, sa bahay sa nagainit karon nga duso, no, like naton may
pila karon sa mga politika o politiko nga nagahana man ako magpapili sa mabot nga May 9, 2022 national and local election sa Tanti Maluyag no nga ibalik ning Negros Island region ang Pons no singko sa aton mga tagplamati ining NIR ko Negros Island region nakuan mi siya na human pagi sa executive order number 183 sadto ni former the late President Benigno Aquino sang 2015 pumupons no pero tigin dissolve ni sang 2017 pagi man sa executive order number 38 nga issue man ni Presidente Rodrigo Duterte no so daw duwala ni ka tuig nag-exist no ang ato Negros Island region so magdumanti sa to sa dalom pa ni anay the late Governor Marañon no nag-compose ako nag-exist na for 2 years Negros Island region no so madunduman mismo nga aton nga Vice Presidente nagbisita diri sa Provincias Negros Oriental sa delikdan nga Biyernes kag Sabado isa man sa nagapabor nga ibalik in Negros Island region kay inibumpon sa ginatanaw nga ang prosperity kag economic gain no sa Negros Island daw kadasig la no bintaha gid no para sa aton Bomorines. Yes. Standby anay ha. Dali lang gid kay hold on ha. Pasudong nga si Bombo Gracelyn Lobaton sa Flash Report. Bombo Flash Report. Bombo Flash Report. Rekta na si Bombo Grace sa patrol. May shooting incident. Bombo Grace, please come in. Yes, Paul. Sige lagi doon nga alintad ang shooting incident dito sa Purok ng Tidrong, barangay ito na ng Bumupol. Dito man Japon? Yes, Bumupol. Dito man Japon? Yes, dito man Japon. So, kapag nakikaloon mo ang hininga nagunta na mga shooting incident. Sige. Sige mga Paul, makatinong area. Pero hindi ko nalagay sila kapag nag-report. Pero sa mga rapportion, ano to? Sige. Ano ginang problema? Tabombo Harold mo. Pasensyahan nyo lang nanay. Kaya halin pa kayo nang ugtas na ni makabaran sa komunikasyon ni Blau. Halin pa kita sa agad. Hindi kita magwantahan mo. Bombo Flash Report. Sige, no? So, Purok Lampirong, may shooting incident. Doon itong ginlutang tong commercial sex worker. Dito man tong area. Subong ara naman to. Balikan ta na karon dugay-dugay, no? Tapusan ta ni report ni Bombo Rinis. Bombo Rinis, please come back. Yes, Bombo Pons na magalog daw kay matudok ro ng pagtupas ng ulan diri sa Silay, no? Basta ulan sa Bombo Pons. Sining matino, no? So siling naton isa diri sa nagapaborman nga balik in Negros Island region ang aton Vice Presidente, Vice President Novedo. Isa man ka Senator Bosin naton nga payag man, isa man siya sining kampanya kung makapungko sabi sa Senado. Of course, congressional candidate sa 50 state, ang isa man ni siya advokasya nga buhion liwat ang Negros Island region. No? Kay sinaton bintaha para sa ito, kay Negros Oriental, kay Negros Oriental, kung mangin one island region na lang kita. No? Hindi na masabad mag-travel ka, tabok-tabok, kadto sa mga regional offices, pumupons, no? Sa ito ganiti, plano na nga magpamtang sa mga regional offices sa Kabangkalan, sa area sa Mabinay, o dito sa area sa Dumaguete, o diri man sa Bacolod, no? Para at least wala ang pagpalo up sa mga papilis na sa regional. So, apos na lang, no? Di na magbudlay pa, no? Dapat ang pag-crear liwat sa Negros Island region ipagigid sa layi, no? Magdiyon sa Akta Republika establishing no, sa Negros Island region. So, sa party governor, yon yung Lacson, amo man ang ideya niya. Why man problema sa iyaya mo funds, masuporta man siya,
kung may ara gid man nga duso no nga patigayon sa hagnabi magpasaka sa hagna sa Kongreso creating the Watch Negros Island region kay tinakitaan man din sa aton nga vice gobernador o gobernador nga during those time vice gobernador siya no sa atong probinsya sinabalaan niya man mga development update no sa ara kita sa Negros Island region sunod kay Governor Lacson nga ko gini pabor gid siya kanya para giniya sa aton nga negosanon dako diri ang aton nga bintas pasimen sa aton sinigitawag nga ekonomiya bumupons no kaya of course madasig ang progreso mapos ang pag-travel sa aton sining mga negosanon kasi hindi ka na magtabok pos dagat kung may mga follow-up ka sa mga regional offices kaya isa din yung tanaw ang kuwan gibra na madasig economic progress na kaya tinabalaan taman ang Negros Occidental isa sa mga ginakabig no top 10 most richest province in the Philippines bumupons ati isa ni ka bintahaban para sa aton especially sa probinsya sa Negros Occidental may mga dala naman tayo na bumupons yung ginapahubra naman gani yung mga shortcut ng mga dala na ton from Negros Occidental going to Negros Oriental no so isa ni tani sadto kaya mga pamagi at ang hapos na lang pag-travel hapos na lang ang paglarga sa ekonomiya pratikamente ang pag-transfer sa mga services or mga basic goods no both Oriental and Negros Occidental bombo post kay isa sa gina-implo at isa lang tak Islamo bukid lang boundary land boundary lang nagwasubo nga dag separar pa kita ang duwa naton ka probinsya so sa pag sa gobernador yan yati mayo man no from land gid no himuon ini paagi sa isa ka akta republika bumupons pamatian ta pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Okay, sige no. Standby Bobo Dennis no. So patian ta si Governor Bong Lacson. Without a doubt, majority, if not all Negreses would like to have a Negros Island region, no? Ang atom stance na has not changed. And so we hope that the next administration will consider reviving again the Negros Island region, this time supported by law, para matagaan ng funding. So po sa matong halipot nga comment no nga tiga pwede tagi na madiuniwat no basta supported na sang Republic Act na kay kabudlay kon EO lang bumupon sa kung ano kadasig i-brown ang EO daga papel lang kasi daw mo man kadasig nga i-abolish no ikon i-ulaon ang isa KO pagi man sa isa pagit ka executive order pero kon Discretion sa tagsa ka mga presidente, Bombo Dinis. Ilan na yung executive power? Correct. Kunti, mas mabakod wala bumpons ang pundasyon kung nasaad sa o base sa Republic Act. Bumpons. So kay isa din sa bintaha, kung nara siya na dihon paagi sa Acta Republica, di pa nasulod bumupons ang sa bahay sa budget no kung naipagi mo sa Republic Act na state na dili ang paghatag sa budget kay maduduma sa atong tagpalamante isa diri sa generasyon sa ato national government sadto kun nga in-abolish ining Negros Island region kay wala sing budget as pahayag sadto si BBM Secretary Benjamin Jokno ato Bombopons madumanta ang isa na sa mga insights ng national government bangod wala sang
na parting share nga budget for the Negros Island region. Tigali kaya aton din nga mga local dire, especially sa ito sa kay the late former Anay Governor Marañon, ganyan sister man kita for 2 years. Na wala sa budget for the national government, amat-amat lang. Amo itong isa sa rason. Kaya mo manitani, bintaha kung dihon siya pag sa Public Act, mapastar dira ang kinahanglanon nga budget sang reyon from the national government. Amo nang kinalain. Kung from executive order lang, kag kung ini siya, idihon gudya based sa Republic Act homophones. So, gabay pa, nga may ara na maging kuha niya kay Sonos Gobernador Damo, magana ni Grusanon, nga na maluyag man, nangin pabor man, sadto, sa sining pag-eksister sa Negros Island region, nga siya ton gin-abolish, sila niya sa Duterte administration, mamupans. Pinaka-latest natin, dugang COVID-19 data. Yes. Sige, okay na siguro. Kay si Bombo Grace nagahulat na subong. Sige, Bompon. Sa muna balita na ito, sa Kapitulo Provincial, ay ni si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Posta Radio. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 30 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8. Sa inyong batihan na report ni Bombo Dennis Rubica, nagikan sa patrol. Sige, standby sa aton sa rin mga kabombo. Kaya rin sa iya ang aton man nga patrol. So, Provincial Capital, si Bombo Dennis. Nun siya doon, nag-bike ni siya, sang ginluthang. So, ibaloon natin niya mga kabanan, Purok Lampirong, Barangay 2 sa Gihapon, daw muna ni Japon, So, ano ang rason? Kung nga angin siya agin luthang naman. Ano ning biktima? Lalaki naman kung babayi. Kag ano ang pinakaligtas ka background sinidre sang biktima. Kabay pa nga buhi lang, ang biktima nga natiruhan, sa subong sa iya nga gabi. Sige, so surahan tara kay tutukan ta na kay medyo kuana, sa dukot inang Negros Island region. Damo diri naga-komento sa nami tanigid kung may ara gid sang NIR. Una dako gi kurong tsansa kung magdaog si BP Liniti, dakong tsansa nga babalik ang ang Negros Island region. O kung ang NIR kagati posibleng himo ana sang kasuguan. Check ta this time mga kabaran sa ato sa ring nga makauturan si Bombo Grace Nobaton. Nagikan sa patrol sa area, Bobo Grace, please come in. Yes, Bombo Pon. So, live kita karon sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, Bobo Pons. Kag ang aton diri na abtan, amo ni ang aton mga kapulisan, gin palibutan nila sa yellow tape ang area sa diing ginluthang ang isa ka lalaki. Bobo Pon. So, subong wala disa, gindala na dali sa hospital. Bobo Pon. So isa ka lalaki ang nalutangan. Paano sa nalutangan da? May salakyan sa? Paano? So mga pons, makita dire sa area sa ka-bike, nagahigda na subong ang bike, Kag may dugo dara sa tunga. Kag mga pons, according sa aton diri nga mga kapulisan, ining biktima, gaginhawa pa. So that's why gindala sa hospital. Mayo gid kay ko kaisa meron kita mo senaryo nga kung malutangan do ginapabayaan na lang bisang gaginhawa pa. Yes, Bobo Pons. Sino nagdala mga pulis? Yes, kamagan Bobo Pons. Sino nagdala sa biktima sa ospital? So wala pa naton Bobo Pons sa pamangkot kay busy pa mga kapulisan. Sir, sino nagdala sa biktima sa ospital? Okay, ambulance Bobo Pons. Hotline ambulance. Kadamo sang dugo Bombo Grace? Yes, Bobo Pons, kag makita ta diri may ara pa sang kwarta na sir. O duha ka mga 20 pesos Bobo Pons. Yes sir. 20 kag pesos isa bill. ka kalo. Oo, amo na Bobo Pons ang mga nakita sa area ko sa diin sa ginluthang sa kakalo, duha ka mga 20 pesos kag isa ka bike, gamay lang nga bike Bobo Pons. Kag
may mga basiyo diri nga nakit-an man, di pa ma-identify or ma-clarify kung pila ka bilog gopon. So ari man diri ang Deputy Chief of Police sa Police Station 2 nga si Police Lieutenant Junito Pastrana gopon. So nagapatigayon pa sang investigation sa subong. Okay, no? So, ano kalayo ni siya, ining lugar, sang ginutangan matublas ang babae, itong commercial sex worker? So, Pons, lapit-lapit lang gid no? Mga Oo. more or less sa mga 30 meters. Kung sa diin balagin luthang si alias Mayang, naligad si Mana. Kaya subong isa ka lalaki. So, lapitay lang gid Pons. So, isa lang gid ka direksyon. Dito sa Piyak gali, no? Piyak dalan, sa wala ko nga bahin, dito si alias Mayang. Wala Oo. diri subong, sa tuo naman ako, nga bahin mo Pons. Kaya Okay. malapit-lapit niya. So, sa balikwan, Guaan. pagwa ni siya pakadto sa Halandon, Barangay 6. Pons, sulod no sa Radco area. So, malapit-lapit na siya Pons sa mga kabalayan. Oh, hindi namin ko ang biktima bla pagwa alinda sa Bredco, pagwa sa Halandon, Barangay 6. Yes Pons, no, pagwa okay. na siya. Oo, pagwa na siya. So, dulo man na Japon ang area da? Yes, madulong Pons, no. Apang may isa di ka poste nga malapit-lapit sa area. So, hindi magid madulong pero diri sa area ginayon, medyo gadim na siya bala Pons. Okay, sinong mga kwanda bi? Pangita kada bisang mga residente nga ara da kag nakasaksi? So, Pons, nagalibot na akong mata. So, wala gid residente ang hari diri subong na nga nga mga kapulisan no kag ang rescue team. So, meron diri security guard man sa sulod no sang area. Sige be, Ay, layo hindi sa man imo gali si security guard. guard. Yes, Pons. Layo si guard sa imo. Malayo. Hindi man na siya Pons security guard. So, hindi ko pa ma-identify. Layo-layo pa kay hiyaran sa piyak, no? Dali lang gid Sige, Pons siling mo ha. security guard man. Pons. Okay, ang bal mo security guard man, tapos So, hindi hindi ko pa magali. ma-identify Pons kung security guard ini siya kung upod sang rescue team nga nag-abot man diri. So, dali lang gid, no? Okay. Sige, no? So, tutok karon ang aton nga kamera dira sa area gid mismo, no? Sa luntaran, ikuan mong dugo, kadamo-damo sang dugo, no? Ara karon sa karsada. So, Pons, ato sa piyak si Sir Pastrana, aton palapitan na. Okay. Sige, no? So, nagapamati ko mo sa report ni Bombo Grace Linobaton, live dira sa Proclampirong, Barangay 2, no? Diri sa may syudad sa Bacolod. So, ipagkikita sa initial diri, kung sino ang pangalan, no? So, wala man sa may mga nabilin nga mga IDs, dira karon sa iya, kung sa area, kay dali-dali ni sang gidala sa ospital. Tayo pinakamalapit ng ospital dira, ang aton nga regional hospital, no? So ara na da. So lapit lang gid, no? Kung kanti kabay pa ko tani nga mabuhi o kung buhi lang ang ining biktima, no? Kay mo sa ka delikado karon sang aton nga sitwasyon, no? Diri sa may abahin sang syudad sa Bacolod. Bombo Grace, balikan ta Bombo Grace. Bombo Grace. Go ahead. Sulod ka na. So, mga Pons, wala pa sang nahatagid nga information ang aton nga deputy sa police station 2. No, pero amo na ang information, isa ka lalaki kag ginutang di siya sa sining area sang Proclampirong kapag wa na gid siya mismo mo Pons sa area. Galibog ulo ko ba si may nagahukmong na da nga manog tiro da? Kung na kay Pons, no, kay pila lang ang adlaw nga nagligad, no, sa gintiro di si Arias Mayang subong amo naman ni Pons. So, sa gihapon, no, wala pa nabalaan kundi nga ospital gindala kay gidaday ta Pons sa atong mga kapulisan, naga-establish pa sa gihapon sang report o concrete nga report sa initial mo Pons. Sige lang, balikan ta lang ka dugay-dugay. So, i-continue mo na lang sa aton nga Facebook dira para nga may information kita, no? Kay mabubo ako sa pila ka mga panumdom. Balikan ta kada Bombo Grace. Yes, Pons. So, si Bombo Grace nila bato nag-report live diri sa Proclampirong nga Barangay 2 para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Grace Linobaton.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na. Nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Sige, pala ng kapadara sa Facebook sang Bombo Radio Bacolod. Kaya nag-live na no, si Bombo Gracelyn para sa latest nga mga informasyon sa sining ginlothang no, sinigid lamang iya nga gabi. So balikay kita, hatag tang madugang panumdom. Pagkatapos lamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka matestigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya.
Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya
Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may Bacolod Philippine Standard Time, 53 minutos na ay nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Sige, balikan to Bombo Harold, no? Si Bombo Gracelyn Lobaton. Pero standby ka mo, anay, ha? Malawag kita, anay, sa isa sa mamaswerte nga dali jower naton
Subong nga gabi sa aton padayon nga pagpanagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Di arena no sa akon sa nga kamot na verify na kag ato na nga lawagon. Standby. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. O, sige, no? Ito sa samang sarte nga Daily Journal po sa aton nga FDA representative si Sir Rodel Longares, no? So, verify, no? Kag, siyempre, wala sang kulang sa isang proof of purchase sa maperma niya kompleto, no? So, nagamit sa proof of purchase nga takop sa Alfonso Brandy. Takop sa Alfonso Brandy nga gamit nga proof of purchase sa atensyon. Dira, ba, isa ka babayi, no? Barangay 36, Bacolod City. Atensyon sa taga Barangay 36, Bacolod City. Congratulations gid sa kay Najali Dakudao. Najali Dakudao, no, sa Barangay 36, Bacolod City. Kay ginawag ka alas 8:55 sa nga gabi. So, buwas, no? Kay ti gabi, lang naman subong, ano? Although premium, ari na di, nagahulat na, pero pabasan na to, na, para mangin manami ang tulog mo. Buwas on or before 8 o'clock sang aga, no? Dapat ari ka na diri sa istasyon sang Bombo Radio. Dapat ari ka na diri sa istasyon sa Bombo Radio para sa pag-claim sa imong premyo, ha? Hindi magkalipat, no? Magdala sa duwa ka mabalid ID with picture. Ipa-photocopy mo na nga daan, no? Para babaton mo na automatic ang imo sa nga premyo o utod naman ta Bombo Harold. Ang iya sa nga premyo nga 500 pesos na cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack. Diwata Najali Dakudao sang Barangay 36 Bacolod City. Congratulations. 55 minutos na nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Ano to kanong development, no, sa siring shooting incident ka nagluntad sirigid lamang gabi, no, diri sa ato sa ring palatuntunan, no? So mga approximately siguro mga alas 8 rin na tabo, no? Balikan nato ng patrol, no? Anong progress sa sari report? Bombo Grace, please come back. Yes, po, lang kita nakatuta sa so, uman sa gihapon, lang po gapon na po. Ang ining shooting incident. Wala sa gihapon sang development po. So, malugid-lugay pa ni Bopon, no? So, exactly, ano oras gid Bombo Grace na tabo na? So, nakabaton kita Bopon report mga 20 minutes ago or 30 minutes ago Bopon. May diri sa shooting incident naglugad. Pagkabaton ta ara pa sa area, but in-confirm ko, no, sa police station 2. So, wala naman mawapon sa abot na diri. Kag wala diri mga katausan. Or isa ka persona nga mambata din witness kasi nga shooting incident. Posible mga alas 8 siguro na natabo? Posible na, mawapon. Oo. Dapat abot na diri nagtakod na sa yellow tape ang mga kapulisan. Wala pa madigan ni Soko, kinaulat pa man, no? Ano pang kantuan sa Soko da? Yes. Subong ari pa diri sa ako ng mga kapulisan nagapangita pagit no sa mga anggulo pag posible nga or makakilala man lang sa regional hospital sa Galigin dala Bombo Grace? Sa regional hospital po. So wala pa takabalo kung anong medical bilibin sa biktima. Kapag hangin na pagdala sa iya, nagkaging hawa pa niya sa buko. Okay, so ay ginsang pamilya niya nga nagkadto dabi o ano nga nagpangita siya ko pa sa kapauli? Wala pa gid po, no? Nagkadto diri nga bisan isa ka persona nga kumabi or parintiya or yang apyan, makagula pa naman nabalaan kung sagadiin sa ay ang iya lang nga dala bike nga nagaduag sang do. So hindi man na siya sa patiron, sa manong tayo sapatos, ano ba yung ubra niya man? Why man sa mga gamit nga dala? Kung pumupons ang ari lang na bike, kag talo iya nga nabilin abi, kag ka 20 pesos. Pupunta doon ni Bubupon, so kami isa pa nga nakapilo, malayo sa duha. Kag may mga plastic, wala ako bulo kung unod sa plastic, malayo diri sa akon. So, ari, no? Sa hapon,
nagatigayon ang atong mga pulisan sa investigation. So, kung ato na nakaroon ko, kita? Eh, naway man progress pwede mo na guro mabiyaan na kadto ka to after mo report karon sa ospital para ma-check ta to ang latest bulletin niya dito, no? Kay karon ko hulaton tala ng pulis iti dugay pa ng ilang investigation dira, no? Importante mabalaan ta tong medical bulletin sang biktima. Lalaki ni, no? Lalaki? Yes, this time lalaki naman bubukuan. So ano estimate mo nga edad? Wala pa estimation, bubukuan, kay wala din sa abdandre, no? Oh. Vehicle, ang lang ni ang ambulance lang ang itawdan. So, siguro sa mga katauhan na nakabati man sang sa Manila sa nakakamtangan sa biktima. Okay, no? Sige, anyway, total na, no? Karon sa gabi, sa bumanay sa gabi, i-update naton ang latest medical bulletin niya sa Yes, buwapon. Sa ato naman tayo, no? Ang pila ka mga detalye sa naluntad na shooting incident sa Purok Lampirong, Barangay 2. So, buwapon, sinisip ang buklisin na ba ito nag-report? Para sa mga radyo ng Pilipinas, Susi Overall Number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Rino Baton. So, wala Japon, no? Sang identity ang ining biktima, no? Sa shooting incident, pero ni patakambal, no? Kung wanin sa kamuhi, o kung buhi pa. Pero tayo pag umiyaan talang kabay pa, no? Buhi lang ang ining biktima, nga naturuhan sa rigid lamang gagabi. Mga pulapasado alas 8, takla sa gabi dira sa Purok Lampirong, Barangay 2, sa may syudad sang Bacolod. May isa na ka oras sa kaligad pero waigid sang progress pang investigation sa mga kapulisan sa police station number 2. Patayin nyo na karon ang detalye sa pagparagad sang Bombo Hanay sa gabi. Malalaman sa po natin sa labay na kamo sa Santos nga Rosario, masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Lunes nga presentasyon, petsa 8 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ayon agad Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan
Subong man, ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon.
Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga maan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang santos nga rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria,
Makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang oras